Tuya. Amugid da bambuan no ti diretso gid ini saya bambuan sa presohan kay ti may pangatubangon ini siya nga kaso bambuan. Okay, sige. Before ka mag-extra, Bombo Carla, why man ga ulan subong? Kamusta ang aton palibot? Yes, okay gid ato siniya palibot a bambuan so party wala nagaulan subong nga mga tinion a bambuan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Yes, sa bambuan may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Sir para sa pambasang radyo ng Pilipinas, consistent vocal number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang nga balita gindulong sa aton subong iyang aga. Amo ni blang ginahambal tiway gid daog sa ilaya Isa accountant, isa sa bahin iya sang Philippine Army. Sa Ibalay Ilimnan, inom-inom, nag-init ang sitwasyon, tiruhay, ti isa patay ang sa Philippine Army, ang isa ning accountant nga ni napilasan man sa hospital pero ti magapangatubang kaso. Muna bla, ti ang imo sa nga trabaho, no? O accountant ka. Ti why goodbye iya mo ning ginhambal sa sini nga pa isog-isog kita kag kunano da, no? Sa aton nga mga kabombo, ti why gidya may daog sina. Magpa isog-isog kita iya sang aton iyang sitwasyon. No? That is why amo man niya sa mga uniformed personnel naton paiway tayo, hindi ba? Hindi man ta pwede dira sa mga ano niman, sa mga balay ilimnan. Pareho na sa mga kapulisan, hindi man niya pwede. Pero syempre may nagalisa gid, di mayo lang na yakon hindi ka ma-involved sa kinagamo. Iyari na aton mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas, welcome and good morning. Good morning, Bomboan. Sige, mayong agagid sa liwat, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, sa mga balita namon dire sa may syudad sa Bacolod, kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, te areho ang isa ka private first class no sa Philippine Army, tiway gid dyan nakasalbar. Subong ang mga kapulisan namon dire sa especially sa Police Station 8 ongoing maning investigation pero ti ang ginlutang siya bini sa balay ilimnan ho ang suspetsado Ulysses Karampatana, isa man ka accountant dali sa syudad Iyaman sa Bacolod, isa sa sa private nga company. Dila man lang sila yung duwa nang ininkwentruhanay sa balay ilimnan. Nakauna tiro ni si Ulysses Karampatana, igo si private first class Edmark Iwayan, patay gid. No? Ining accountant nga ni may pilas man siya, tiyara sa subong sa hospital, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Ini nga dan si private first class Edmark Iwayan, may encounter man to bilas sang tinalikdan to sa Himamaylan, sa Karabalan to nga pila-pila to kadlaw ti salbar man gani sila kay may upod man siya mo scout ranger nga nagainom-inom ti pero dire sa kwanho sa balay limnan do why gid ka salbar nagtaliwan gid siya ya kag subuman sa lugang panamon diri nga balita kundi diri sa amon sa may syudad sa Bacolod init gid ni subong niya ang modernization na plan sang gobyerno nga ti amat-amat ang mga traditional jeepneys may mga dakpanay gani diri sang tinalikdan. So kundi ginatagan sila until kahapon ang mga traditional nga mga jeepneys nga ma-comply sila sa modernization program, maparehistro sila korporasyon amo ni. Pero kahapon nasulbar man kay ti yari dring taga region sang regional sa taga LTFRB ang Land Transportation Office nag-meeting sa kay Mayor Albi Benitez. So himuon diri Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kay ti ang tradition ang modernized jeepney diri sa amon 173 paman lang mo sa 1,099. Ti ko maguntat gini biyahe ning mga traditional mga 3,000 ti kundi madaang-daang ang mga pasahero. Ang nangin solusyon sa to entering plan subong ang syudad sa Bacolod kundi expire ang mga registration or ang mga franchise, maparehistro sa ginatawag nga interim service ining mga diri Bombo Lindsay, mga traditional nga mga jeepneys ti pagparehistro dira ti amo na pwede sila iya makabiyahe away nanay dinakpanay sa amon subong kay ginhatagan sila sang gobyerno until March or sang syudad sang LTO sang LTFRB until March
of 2023 nga makasulod sa modernization. So, ang iba nila diri nga hinyo, kay hindi gid sila yung mag-privatization mo. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang iba diri nga hinyo, nga tani, pwede lang ang sole proprietorship, kag hindi lang gitong 2.9 million pesos tunga ginapabakal sang gobyerno. Basta Euro 4 lang amo nang ilang gihinyo ti ginpasa na sa national office kung i-grant ina pero ang solusyon na isubong wala din panay provided parehistro lang sila sinang ginatawag nga interim service para sige lang sila nga makabiyahe until March of 2023 sa mga dalano namon driya sa may syudad sa Bacolod. So amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gigang salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Naman and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang mga balita diri sa banwasang Kalibo, kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri, grabe ang pagmahal sa mga panakot diri sa amon nga mga public market sa Bugos nga probinsya sa Aklan. Ini nga sibuyas nagalabot na 280 to 300 ang kada kilo, kag ang masakit-sakit pa way nahalos diri sa nga supply, way nahalos ang may nagasulod nga sibuyas diri sa amon sa may bahin sang Kalibo Public Market kag sa pilaman ka mga public market sa amon nga probinsya sang Aklan. Di ginalauman pa kag siling pa sa mga vendors diri sa amon nga base sa Christmas kag New Year, this coming holiday season, mas nga magamal pa ini nga kada kilo sang sibuyas. Ti ginabot man to namon ang isa ka mangunguma kag nagapananom sang sibuyas sa may bahin sang Mindoro. Ti ato siling nila subong abi daway gid sang supply kay tigtalanom. Kag ang harvest season March to April pa, so expectar sa iya nga ang mga consumer magasalak pa sa ini nga tuman kamahal nga presyo sang sibuyas. Kag to gina-encourage niya ang aton nga Department of Agriculture nga maghimo na sang tikang or even pabuksan na ini nga mga pasilidad nga nagatago sa nga mga sibuyas kay waay naged sang supply diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, first time diri sa aton nga Bugos nga pungsod Pilipinas ginapayag first time nga may-ari nga ordinanso ang magalin sa LGU Tangalan kung sa diin ginahatagan sang duha ka adlaw nga menstruation privilege kada bulan ang ilang nga mga empleyado sa gobyerno, mga babayi nga mga empleyado. Suno to kay Tangalan Vice Mayor Hene Fuentes nga sa idalom sang ilang nga ordinansa ginapasugtan nga mag-work from home ang mga empleyado duha ka adlaw kada bulan kung sila ang may-ara nga ginatawag nga red days kay ti may arabi matuod nga mga babayi nga kung ara ang ilang menstruation nagapanalakit ang ilang mga kalawasan, may ara body discomfort, may ara nga mga dysmenorrhea or pagpanalakit sang ulo, ti dira ginapabot siya nga kung may red days, may duha ka kaadlaw nga kung sa diin pwede ka magpahuway kag mag-work from home. Ti aprobado na ini nga ordinance kag kung sa diin nakatalana nga sa Lunes nga adlaw November 28 anunsyo ini sang ilang Vice Mayor kag of course magahatag man sila sang mga kit para sa mga kababayinan. Magluwas abi sa may ara nga 2 days nga pwede ka mag-work from home, may libre pagid nga kit para sa mga babayi nga ara sa ginatawag nga may ara nga menstruation nga empleyado nila o kung qualified sa ini nga nasambitan nga ordinansa. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang sangguniang bayan secretary diri sa Banwasang Kalibo suggest
sa amon nga mga SB members nga ti dapat amyendahan no or makaangko na sang revision ini nga ordinance number 2013-001 o kon an ordinance regulating the operation of peryahan in the municipality of Kalibo, province of Baclan, and providing penalties for violation thereof nga kung sa diin ang author ang tagapamakba sa amon nga mayor nga si Mayor Jory Socro nga si Kagawad Marxie. Diri abi nakabalhag sa ilang ordinance nga ginapasugtan ini nga mini lottery sa operasyon sang peryahan. Pero wa ito naka-specify kung pila dapat ang ipusta o kung pila ang bawal na no nga pagpustaan na sa mga peryahan. Or ginakol na sa publiko ang atensyon sa amon nga LGU kag sa mga otoridad kay man may mga nagakatabo na nga illegal gambling o kung malagkuan nga mga pustaanay sa peryahan diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Di way man sang mahimo nga aksyon ng amon nga mga katapos ang otoridad kay way kuno sa ang formal complaint kag nakabalhag manabi sa ilang permit or ordinance nga exister nga ginapasugtan ini nga mini lottery pero natalupang to sa mga publiko nga naga-forward sa amon sa mga videos, thousands kag hundreds na ang postaanay. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayong agaw, Bombo Radio Western Visayas, sa Mondria, nga mga balita sa syudad sa Rojas, kagbugos nga probinsya sa Capiz, ang sinadya 2022, o kung sa tuan ay bala, sinadya sa halaran, ang ginaana na diri, ginapreparahan na sa ngamon sining city government na agod nga mangin masadya ang sinadya subong nga tuig. Kag nagpatawaw naman gani sa pagsinapol si Rojas City Mayor Ronnie Dadivas kaupod ang mga komitiba agod nga maplanuhan na kag mapagwa na sa publiko ang mga mga schedule mga events sang sinadya 2022. Matandaan nga ti ang December 8 na magniya ang kapiestahan sa siyudad sang Rojas sa patron ni Immaculate Concepcion kag ang kapistahan naman iya man naman sang province nga sa bulan man naman niya sang Abril. So ang in charge sang sinadya 2022 amo gani ang amon nga city government nga ti magasugod ina siya sa bulan sang Disyembre kag ang kapistahan sa Disyembre 8. Sa dugang namon din nga balita, pag-abot naman nila sa amon nga probinsya sang Capiz, ang ining quarry operation so ginpatawag diri ni Governor Ferdinand Castro ang mga quarry permittees agod nga ti ma-explain gid sa ila nga ti bisan nga tuod naging balik na or lift na ang suspension sa quarry operation diri sa amon nga probinsya sigapon hugot na umangin hugot na ang ilang pag-monitor sa ilang operation kay agod nga hindi man malagadtan sa pagkaguba ang amon diri iyang mga palibot ginapatigayunan sang pag-quarry pag-extract sa mga duta. So gin-explain sa ila ang pila ka mga mga pagsulundan agod nga mangin hindi man bala mga lagadnan ang ila ang amon diri nga palibot sila pagpatigayon sang extraction sang duta. Kag sa dugang namon diri nga balita diri sa amon iya nga probinsya may ginhatagong ayuda sige-sige diri ang pagpanagtag sa mga ayuda sa maapektado sang red tide diri sa amon sining pugos nga probinsya kay man sa gyapon nagapabilin nga positive sa red tide toxin ang amon diri nga Kalalauran. Kag pag-abot naman niya sang apektado ni bagyong Paeng may nagahapanghatag man diri sa gihapon sa mga bulig especially dito sa may Banwa sang Dao kung diriin ginpahayag nakapangayo isang pondo si Vice Governor Jaime Metang Magbanwa sa talatapan ni Senador Loren Legarta ang recipient ang Banwa sang Dao kung sadiin nakabaton sang bulig pinansyal nga 1,496,000
pesos ang mga banwa kung sa diin 20 ka mga barangay sa nasambitan nga banwa ang nabuligan kag ginakabusan sang 748 ka mga mangunguma ang nahatagan sang bulig pinansyal. Kag sa amon diri nga police report, so wala namon ini ginabuyan na lang no ang ining issue or nagluntad nga luthang patay sa kay John Fria nga tumandok sang barangay Pinamalatikan sa banwa sang Sigma kag nagbalhin diri sa may syudad sang Rojas mga isa na katuig nga nila nga pagpuyo. Kung sa diin gani ning si Fria ang ginluthang patay sang wala pa sa karon makilala nga suspect kag ginahibalo kung riding in tandem bala sakay bala sa salakyan o kung isa lang gid ka persona ang nagluthang sa iya kag nasunog gani siya sa sulod sang iya salakyan nga pajero matapos nga bumunggo ini sa sementado nga pader dito sa may bahin sang Mabini Street Corner Mihurada Subdivision sa Barangay Inzo Arnaldo Village sini nga syudad. Ang kinalantaw diri nga motibo sang pamilya posible pagdumot no kay man amo gining mabaskog nga pagpati sang pamilya Fria nga posible ginbalusan lang ang iya nga himata kay may nakaulamiran ini siya sadto anay nga insidente amo ni siya ang ginaaligar no ginatudlo nga nagpangluthang sa isa ka persona dito sa ila nga ginhalinan nga barangay sa Banwasang Sigma. Pero sa karon ginapadalman pa ina sa mga kapulisan kag diri sa amon sa Bombo amon man ini nga ginapadalman man. Awal ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti subong kag inagin pakigangutan man naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Saudi Arabia si Ma'am Elenien Kuntang matapos nga tinagdaog ang Saudi Arabia team batok sa Argentina sa FIFA World Cup 2022. Di subong toya wala toya sa trabaho ang ilaya nga mga empleyado gin-declare toya nga national holiday ang pagkadaog sa sining Saudi Arabian team kag wala toya sang trabaho subong ang pampubliko kag pribado nga sektor mangina mga estudyante wala man sang klase. Samtang ati diri sa amon sa may syudad nagresulta gid diri sa Rambol ang ining basketball game sa tunga sang duha ka teams naging patigayon nga liga diri sa may barangay MH Del Pilar Haro Iloilo City. Tingin pahag diri sa pulong barangay nga nasambit nga aktibidad ang gin-organize ang isa ka ball club. Tinagpangabay sa iya ang nasambit nga ball club nga magpatigayon sa hinampang kag nagpasugot man ini tinali ilang nga ginsumbag sang isa ka player ang isa man ka player nga nagsalo sang bola kag dito na nagrambol ang duhaya ka mga teams. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita tinagapasalamat sa buong pamunuan sa Police Regional Office 6 sa Philippine National Police Headquarters sa paghatag man sang ilaya nga year-end bonus kag cash gifts. Tinaybaluan nga kabugusan nga 8.5 billion pesos ang ginpain para sa year-end kag cash gifts sa 225,515 ka mga police personnel sa pungsod lakip na dariha ang sa Western Visayas. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita ahay hindi na di madayon nung ginaulat kung tani sa mga motorista dinamon nga pagbukas sang ungka flyover nga amo na kung tani ang solusyon nga mapahagan-hagan ang problema sa trapiko. Kay ti una na nga ginhambal sang Department of Public Works and Highways nga bulan kuno sang Disyembre mabuksan na ang ining ungka flyover. Ti hambal gid daw hindi niya matapos-tapos sa Disyembre ti way gid nagkagat ang pangabay ni Engineer Alfruto sang Department of Public Works and Highways nga buligan sila sa pagpangamuyo nga matapos ang ining flyover sa Disyembre. Ti sa mga motorista namon dari nga nagalabay sa ungka flyover ti sore lang anay bomboan. Ahay, nano na lang, nano na lang na Bombo Lindsay man. Do ka namin man tani, no, nga may flyover o galing Bausos do, dugay-dugay nyo na gid na iyang ginaugtasan. Kung kami din ginaugtasan sa mga kauturan namon sa transport, hindi yung mga flyover. Ang ining towards la sa modernization. Pero kamo ya Bombo Lindsay, di syempre amo nang inyo focus. Subong ang modernization, do ka chill lang kamo, no, Bombo Lindsay?
Chill lang diya sa amon Ang kinaugtasan, subong ya mo ning Ongka flyover nga ti wala to nga pasaligay. Angay nga lapit na lang Disyembre, hindi magaling matapos-tapos. Ti 680 million pesos balor sang Ongka flyover, duwa ka semana lang nagbukas. Pero ang antos sa mga tao, diri ay labutan pa ya sa masunod nga tuig. Diba si labutan pa niya sa Kwaresma kaga hindi pagid matapos-tapos ang pagpangantos diri sa mga tao sa amon nag-advance na. Why gidya pulos obra ni sa International Builders Corporation kag sa Department of Public Works and Highways sa Bombo April? Tama kagi dira Bombolensi no. Why gid tuod pulos kay ti panuhan niya nga daan niya kakatapos lang trabaho lang amo na aya ang natabo daw why bala Bombolensi ginaisip nga ang magiging epekto diri sa mga tawo kag mga nagaagi dira Bombolensi. Oo, ti imbes kung tani nga nami ningirit-ngirit sa mga motorista namon dari Subo nga Disyembre ati ko sa mod anay kay ti gid alang-alang gid ang pagbukas sa Disyembre kun ang kilala ko pa basi ulaton pa ni kuno ang next nga budget sa 2023 basi pa lang pwede masulod ning budget sa pagkaayo kag magakinot sila Bomborita. Tikon mo lang ang matabo ay salamat naman kay may another na naman nga budget kag another na naman nga income para sa ila Bombolinsi. Hindi mo kita sila nga flyover ginabaha Bombolinsi. Amo gani, amo na dako nga pala mangkutanon nga ang natabo ina. Sige, alang-alang na ginakon nga sa hindi ka na pagbalik sa inyo madamo gid nga. Sige, wala naman kita mga kabina manabidin nga tiyempo, subong yang aga. Standby na. Sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag si Bombo Jaire de los Reyes. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag Saturday ang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 32 days to go before Christmas. 32 días na lang mga kabinan, kag Pasko na. Sa liwat ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kun iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayeras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos ni Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan na sang Nobyembre sningitig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 32 kadlaw na lang nabilino kon 32 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto na kita sa ato naman nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Land Transportation Office nagpanawagan sa mga traditional jeepneys nga magparehistro na para sa proteksyon sang riding public. Operator sang modernized jeepney aminado nga unfair ang pagpanugot sa traditional jeepneys nga makabiyahe bisan wala sang prangkisa. Sa balita national, US Vice President Kamala Harris nagpanindugan nga dapat respetuhon ang ruling sang The Hague Court angot sa West Philippine Sea issue. Citizenship kag moral turpitude issues angot kay DSWD Secretary Erwin Tulfo nagwa sa hearing sang Commission on Appointments. Sa balita sa international, US Vice President Kamala Harris nagmagapapili liwat bilang president ni President Joe Biden. Sa balita nga special, fossil sang sea turtle nga daw sa lakyan kadako kag nabuhi sa dinosaur era nakutkutan sa Spain. Sa balita sa negosyo, President Bongbong Marcos nagmando sa DNR nga pasanyugon pa ang regulatory powers sa small and large scale mining. Sa balita sa inampang, football team sang Argentina pierde batok sa Saudi Arabia sa unang match sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sa balita sa entertainment, concert sang Apu Hiking Society members nga sanday Jim Paredes kag Boboy Garovillo ginabantayan na sa bulan sang Disyembre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligan sa takna alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabumbo nga nga mga headlines sa karon sa ilon na kita sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilon na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Nagapalinto ng Land Transportation Office sa mga traditional jeepneys nga magparehistro na para man sa proteksyon sang riding public. Suno kay LTO Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hidospan, mayara sang agreement nga tanan nga non-registered vehicles ang mangin subject sa sanctions sang law enforcement teams. Gani ini ang nagahimo sang anunsyo agud nga makapreparar ang mga public utility jeepneys nga irehistro ang ilang mga salakyan. Sunod diri kun hindi rehistrado ang isa ka jeep, wala ini sang insurance nga para sa proteksyon sang riding public. Sunod kay Hidospan nangin madinalago ng ilang nga paghinunanon kaupod kay Mayor Alfredo Albi Benitez, Bacolod Traffic Authority Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board tuhoy sa mga ginahingyo sang mga traditional jeepneys may kantanan sa modernization plan sang gobyerno. Ang mga registered nga PUJs ang wala sang franchise ang kabigon nga private apang sara nga makabiyahe paagi sa paghatag sang interim service tubtob sa Marso 2023. While we directly supervising the operations of the law enforcement here in Bacolod City, and we are fully in agreement that all non-registered vehicles will be subject to sanctions by our law enforcement teams. This is an announcement that we are making so as to prepare the POJs that they have to register their vehicles. Ang kabayan sa pagpayag ni LTO Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hidospan, samtang ginpahayag naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga hindi pagpahanugutan sang syudad ang magbutang sa ital-ital ang mga pasahero. Kag hindi matagan sang benepisyo kon may matabo gani dapat nga magparehistro gid ang mga PUJs. Sunod diri sa karon, sila ang nagasulod na sa isa ka transfer plan nga moang maga-legitimize agud nga hindi mangin illegal ang mga PUJs nga nagabiyahe
pagi sa paghatag sang interim service santo sa requirements nga igapasa sa LTFRB suno sa alkalde. Sa karon ila pagi na review ang numero sa mga modernized jeepneys nga kinahanglanon sa syudad kag nagpasalig nga mayara sila sang pamaagi sa pag-augment sa nakaigo nga numero sang units sa syudad sang Bacolod. At the end of the day, we will not allow the riding public to be in jeopardy or in any situation nga hindi sila mahatagan sang benefit kung may matabo. That is something that the city will make sure. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang ginakabig sang operator sang MBMJ and UI services nga unfair ang pagpanugot sa mga traditional jeepneys nga magbiyahe apisar nga wala sang permit samtang sila ang nagasto gid agud makakomply sang requirements sa modernized jeepneys. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Mary Jane Oy, ginapangita sini ang hustisya sa padayon nga extension sang moratorium sa mga traditional jeepneys kag nagalaom nga manginpatas kung tani bangod sila ang nag-comply sa modernization kag gingastuhan ang pagkuha sang mayor's permit apisar nga manog year end na. Sunod diri unfair para sa iya bangod pwede malanggali nga hindi magawad sang permit gani kung tani wala na lang sila nagawad. Sunod sa iya masakit sa iya nga bahin bangod makapila ka beses na ang extension nga ginhatag sa pagbiyahe sa mga traditional jeepneys kag nagapamangkot ini kung tubtob san upa ang extension. Suno pa diri sila ang ginakadlawan lamang kag ginasuyaan apisar nga sila ang nagtuman sa layi kag nagcomply sa mga requirements. Aminado man ini nga sila ang nag-struggle bangod wala pa sila nakabawi sa ila gasto kung sa din ang ila income ang husto lamang ihatag sa bangko kag ipasweldo sa mga drivers kag mga konduktor. Suno kay Oy kung tani sundon sa mga yara sa posisyon ang layi bangod sila man ang naghimo sini. Sa ako niya being a part, pero na kin-extend. Oo. Kaya ang kamo naman niya bilang a part ya, kaniti, doon fair lang balang kamiya, kanan din comply ni namon, din kasukan niya namon. Kamo na ganyan ang amon na desisyon niya, siling hambal na kami ang ati, okay, malanggali digra sa mayor's office, nga wala sang mga mayor's permit, nga mga nga ginapatugsan lang ya gani ang mga tradisyonal. Nabatian si Mary Jean Oy, ang operator sang MBMJ and Oy. Samtang nagpanugyan ng Assistant Regional Director sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 6 sa mga local government units o LGUs nga pawakuro ng ilang mga tikang sa pagprotekta sa mga kabataan kadungan sa ika-11 nga Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week nga ginpatigan sa Talisay City sang Nobyembre 21. Suno kay DSWD 6 Assistant Regional Director Arwin Razo sa Western Visayas nagapanguna sa pinakamadamong nga kaso nga nakomiter sa mga minor de edad mo ang rape, nagapangaduha ang theft, nagasunod ang robbery, murder, kag drug-related cases. Suno kay Raso, sa bahin naman sa national o kon sa bugos nga Pilipinas, nagapanguna ang kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Suno diri dapat nga pasanyugon sa mga local government units ang ilang atikang tuoy sa proteksyon sa mga kabataan kag i-assess kung naga-function kag naga-respond o kon responsive ang ilang local council for the protection of children o kon LCPC. Ginhangkat man sini ang mga tumalambo nga magbuligay sa paghimo sa mga community-based interventions sa nga mabuligan kag matap na mga potensyal sang cases sang children in conflict with the law. Isang napaka-konkreto at napaka-doable na usapin ay yung strengthening ng ating local council for the protection of children. Ito yung mga basic structures na kailangan tingnan natin. Are they functional? Are they responsive? And are they really doing their mandates for the benefit and for promoting the rights, for championing the rights of our children? Ang kabayan sa pagpayag ni DSWD6 Assistant Regional Director Arwin Razo. Kag sa katapusan nga balita lokal, mayara na sang person of interest sa Bacolod Police Station 1 angod sa nagtiro sa 59 anyos nga barangay tanod sa barangay 34 samtang nagpamunit ini sa seawall sa Purok Malipayon, barangay 35 syudad sa Bacolod sa Nobyembre 13. Ang biktima ang ginakilala nga si Nilo Payo, residente sang Purok Million Flower, barangay 34 Bacolod City, samtang ang mga sospetsado naman ang nakapalagyo kag wala nakilalaan. Suno kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod
Bacolod Police Station 1. Mayara sang 3 tubtob 4 ka mga persons of interest ang kapulisan nga padayon nila nga ginabantayan. Ginalantaw nga motibo amo ang personal grudge. Ginulat man ang payag sa mga witness para mapasakaan sang kaso nga murder ang mga suspetsado. Apang wala na naghatag sang impormasyon ang mga kapulisan angot sa ginalantaw nga mga suspetsado. May persons of interest na 3 to 4 persons nga sarang pailanta sang kaso ng murder. So, may motive naman kami ginasundan. Ginulat lang namon ang iban nga witnesses kag mga circumstantial evidence para ma-file namon ang kaso ng murder against sa ila. Then ang motive nga ginsundan namon ang personal grudge. Amo na in relations ni sa inaway nga natabo before sa gintiro patay. Dira man sa ila barangay. Nabatian si Police Major Emil Sarona ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. At tumakabumu aton mga balita lokal. Antayan naman nato ng aton balita national, international kay giban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid din lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang Time, 15 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton katuan ang aton mga balita national, aton danay hibaloon ang aton nga weather update. Ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yara sa piyakalinya, Bombo Macy. Please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone nga ang mag-apekto sa southern portion sang Mindanao. Samtang subong nga adlaw ang bilog nga pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dalas sang localized thunderstorms kag ITCZ. Mabatyagan sa extreme northern zone ang kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na bagat na nasidlangan ang baybayon ang mangin makasarangan ang pagbalod.
Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan niya huyop sang hangin padulong sa nasidlangan, tubtob na bagat na nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 83% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.8 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 9% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3 km per hour, clear with periodic clouds. Sa Baguio, 16 to 24 degrees Celsius, 85% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.9 km per hour nga may overcast clouds. Rojas, 26 to 31 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2 km per hour nga may scattered clouds. General Santos, 24 to 33 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:47 sa bunga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo ng aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kagkaroon kadto naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpanindugan ni United States Vice President Kamala Harris nga dapat respetuhon sa tanan nga pungsod ang 2016 Permanent Court of Arbitration decision nga naga-reject sa expansive claims ang China sa kadagatan kalakip na ang kabahin sa Philippine Exclusive Economic Zone o kon EEZ. Ginbuhat ni Harris ang speech samtang sakay sa BRP Teresa Magbanwa kaupod sa mga personnel sa Philippine Coast Guard o PCG, ang frontline responder batok sa nagaluntad nga aggression kag incursion sa West Philippine Sea. Ginpayag ni Vice President Harris ang highest-ranking US official nga nagbisita sa Palawan nga ginapadayaw sang Estados Unidos ang ilang long-standing ties sa mga pumuluyo sang Pilipinas. Dugang pasining nga siya ang nagapadulong sa Palawan ugod nga ipakita ang importansya sa partnership sang duha ka pungsod sa paghuman sa economic opportunities, maproteksyonan ang coastal ecosystem, mapabilin ang peace kag stability kasubong man mapatuman ang international rules and norms sa ginaagawan nga kadagatan kalakip na ang West Philippine Sea kag sa diin man nga bahin sang kalibutan. Ginkilala man sini ang Philippine Coast Guard nga amo ang front lines sa pagpanindugan para sa international rules-based order. Sunod diri ang pagpatrolya sang PCG sa kadagatan. Ilaman nga ang ginapatuman ang rules and norms nga tuman kay importante sa pag-uswag sa mga Pilipino kag sa mga katawhan sa kalibutan. I am here in Palawan to underscore the importance of our partnership in order to create economic opportunities, protect coastal ecosystems, maintain peace and stability, and uphold international rules and norms here in the South China Sea and around the world. Ang kabayan sa pagpayag ni US Vice President Kamala Harris. Isang Commission on Appointments Committee ang pagpanalawsaw na tuhoy sa nominasyon ni Erwin Tulfo agon mangintiglikom sa Department of Social Welfare and Development o DSWD bangod sa isyu may kangtanan sa citizenship kag sa mga kaso sang libel. Suno kay CA Majority Leader Representative Luis Raymond Villaferte, may mga kinahanglan pa nga maatahag na tuhoy sa ginapangatubang nga isyu ni Tulfo. Ginpaiway ang pagpanalawsaw sa kumpirmasyon ni Tulfo bangod talana nga patpaton sang CA ang nominasyon ni Manuel Bunuan bilang tiglikom sa Department of Public Works and Highways. Suno kay Villaferte agod nga hindi maglawig ang deliberasyon na desisyonan nga i-defer anay ang kay Tulfo bangod may pending pa nga mga requirements nga kinahanglan mapasa kag mga pamangkot sa mga commission members nga dapat masabat. Yung iba sinasabi hindi applicable, yung iba sinasabi so we need some experts also to guide the commission kung ano talaga to settle the issue of moral turpitude.
Nabatian si CA Majority Leader Representative Luis Raymond Villafuerte. Sa sambit nga pagpanalawsaw sang CA ginpamangkot ni Caloocan Representative Oscar Malapitan si Tulfo kung gin-surrender sini ang Filipino citizenship sang siya ang nanging miyembro sa United States Army sadtong 1988. Ginhingyo ni Tulfo nga pagkasabton sini ang mga pamangkot sa executive session nga ginpahanugutan naman sang komitiba. Gindugangan pa ini sang pagpahayag ni Sagip Representative Rodante Marcoleta may kaangtanan sa pagkamiyembro ni Tulfo sa US Army sa sulod sa malawig na tinuig. Suno kay Marcoleta, si Tulfo ang enlisted personnel sa United States Army sang pila ka tuig kag nang inaktibo nga militar kag nagserbe sa Europe pumali 1992 tubtob 1996. Ginalantaw sini nga ang pagka-enlist bilang personnel sa US Army ang nagakulugan man nga sila ang citizen by birth. Gani ginalantaw sini ang posibilidad nga si Tulfo ang US citizen o kung nakaangkon sang citizenship pinaagi. Ginpatpat man ni Marcoleta ang nanungod sa mga hatol sang Pasay Regional Trial Court sa mga kaso sang libel batok kay Tulfo. Payag ni Tulfo nga guilty ang nanging desisyon sang Pasay RTC sa 4 counts of libel kagin pasaka niya ini sa Court of Appeals. Panindugan ni Marcoleta nga sulod sa moral turpitude ang kaso nga libel nga santo sa layi, hindi qualified sa pagkapot sang pwesto sa gobyerno. Samtang ginkilala ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga tika nga ginapatuman sa karon sa mga local government units o LGUs may kaangtanan sa COVID-19 pandemic, gindayaw ni President Marcos ang mga LGUs sa pag-witness ni sa 2022 Galing Puok Awards nga ginpatigayon sa ceremonial hall sa Malacañang Palace kahapon sang journey padulong sa new normal pangabay sang presidente nga magpabilin ang nga consistent sa pagtingwa sa mga ginabuhat tubtob sa makaangkon na sang kauswagan, dugang pasiling nga sa ulupod nga effort, sila ang buligay nga magatukod sang pungsod kung sa diin, mangintatak sang Philippine governance ang efficient, competent, kag effective leadership. Pasalig ni Presidente Marcos nga ang iya administrasyon ang magasuporta sa mga LGUs bangod tuman kay importante ang mga papel sa mga ini sa nation building initiatives. The recognition that you give to cities and municipalities inspires them to accelerate their drive towards improvement and it encourages LGUs to adopt practices that make us paragons of excellence in public service. It's necessary for us to underscore the importance of strengthening partnerships between government and private organizations such as the Galing Puok Foundation, especially as we bring about meaningful progress in the country. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang top official sa Department of Energy nga magawlat pa ang Pilipinas sang napulo ka tuig antes makita ang pag-operar sang nuclear power plant. Suno kay Energy Undersecretary Sharon Garin, kunin niya magalabay sa regular nga pamaagi kinahanglan pa sang feasibility studies, mag-develop sang seating agod nga matumod kunin niyang durable kasubong man nga magsiguro ang safety sa mga pumuluyo. Gani ang proyekto magalawig pa sang napulo ka tuig antes makaoperar. Nibuloan nga ang Pilipinas ang uli nga nagsulod sa nuclear program sadtong 1976 sang si Anay President Ferdinand Marcos ang nagtukod sang Bataan Nuclear Power Plant. Ang BNPP project nga nagabaloro sang $2.3 billion o kon masobra 131.8 billion pesos ang ginpaunta 3 ka tuig ang nakaligad bangod sa safety concerns. Suno kay garin ini ang long-term initiative apang pasalig sini nga sila ang preparado na. Sang Marso si former President Rodrigo Duterte ang nag-issue sa Executive Order number 164 nga nagapanugot sa pag-adoptar sang nuclear energy sa power mix sang pungsod. Nag-propose man ang DOE sa House of Representatives sang hagna nga nagahuman sang Commission on Nuclear Energy. Magluwas sa feasibility studies kaga site developments, paathang ni garin nga kinahanglan man ang pagpatigayon sang acceptability surveys kag magpahamtang sang security measures antes pa man ang pagtukod kag operasyon sang nuclear power plant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo naman kata sa detalye na sa nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod.
Ginpahayag ni US Vice President Kamala Harris nga liwat man ini nga magapapili sa opisina bilang running mate ni US President Joe Biden kung magdesisyon ini para sa re-election sa 2024. Suno kay Harris, ginpahayag na ni Biden nga ini ang magapapili sa masunod nga eleksyon. Gani kun ini ang iya nga dayonon, magaupod man sa iya bilang Vice Presidente. Si Harris, dugang pasini nga wala siya sang pagpangduha-duha sa kabaskog sang ilang na nga mga nabuhat nga trabaho sa sulod sa nakaligad nga duha ka tuig. Samtang sakay sa Philippine Navy vessel nga BRP Teresa magbanwa sa Palawan diri sa Pilipinas. Ginpanawagan sini sa mga pungsod nga tahuro ng 2016 Permanent Court of Arbitration ruling nga nagabasura sa 9-line claims sa China sa malapad nga kadagatan kalakip na sa West Philippine Sea. Nagpasalig man ini sa pagbulig sang Estados Unidos sa Pilipinas in kaso nga may magaluntad nga agresyon nga nagabayular sa ruling. Patag sini nga kabahin sa mga rason sa pagpadulong sini sa Pilipinas sa moang pagpalabot sang assistance may kantanan sa COVID-19 pandemic, infrastructure law, pagpanubo sa bilisang healthcare kag ang $370 billion nga climate crisis fund assistance. Kag sa katapusan nga balita international sa Estados Unidos, ginpanawagan ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa China nga likawan ang paghimo sa mga destabilizing actions sa Taiwan kadungan sa paghinunanon sini sa iya Chinese counterpart nga si Wei Fenghe. Samtang ginatahagman sini ang importansya sang pagpabilin sang bukas nga linya sang komunikasyon sa tunga sang duha ka pungsod. Ang meeting ang ginpatigayon sa Cambodia halos isa ka semana matapos nga ang mga lideres sa mga pungsod ang naginunanon natuhoy sa sidelines ng Group of 20 Summit sa Indonesia bilang kabahin sa effort sa pag-manage sa nagataas nga kompetisyon sa tunga sang duha ka mga pinakadako nga ekonomiya sa kalibutan. Natuhoy sa Taiwan ang self-ruled Democratic Island nga ginakabig sang Beijing nga kabahin pa sang ila teritoryo, liwat nga ginpasalig ni Austin ang importansya sang peace and stability sa palibot sang strait, kag ginpahayag nga ang iyang pagpamatok sa pagbago sang status quo. Manumduman nga nagdako pa ang tensyon sa Taiwan kasunod sang pagbisita ni US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi sa Agosto. Ini ang labing una nga pagbisita sa isla sang katapo sang makagagahom nga congressional post makaligad ang 25 katuig. Samtang sa balita nga espesyal, ato na hibaluan nga sa katubigan nagapuyo ang leatherback turtle apang nakita sa isa ka bukid sa Southern Pier o na Parnes sa pungsod Spain. Ang isa ka malahigante nga fossil sang bao nga ginabanta ang kadakoon sini ang kaangay sa isa ka salakyan kag ini ang nabuhi sa kalibutan sang kapin na 70 ka milyon nga tuig. Nakakutkot ang mga archaeologists ang fossil kaangay sang carapace o shell sa mga leatherback turtle. Santo sa mga eksperto, ang fossil ang nagikan sa isa ka klase sang bao nga nagatako kaangay sang isa ka salakyan kagamo ang Lavia Thanochelys enigmatica. Ang mga klase sang bao ang kapareho sang Archelon nga pinakadako nga bao sa kasaysayan. Ginabanta nga nagabugat sang 2 ka tonelada ang Lavia Thanochelys kag ginapatihan nga nabuhi ini sang Cretaceous period o kung ang uling hation sang Age of Dinosaurs. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon kanto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Nagmando si Presidente Bongbong Marcos sa Department of Environment and Natural Resources nga pasanyugon pa ang ilang regulatory powers sa small and large-scale mining agad nga masiguro ang safety sa mga minero. Yari ang report ni Bongbong Macy of Amen. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan hatagan sa pagtamod ang mga manugmina nga nagatrabaho sa gwa sang layi. Suno kay Marcos, gusto sini mahimo legal ang mga small-scale mining firms kung sa diin madamo sa mga ini ang illegal. Gani wala sang proteksyon ang mga minero. Dugang pa niya kinahanglan nga pasanyugon ang regulatory framework para maka-operate sila sang legal kag matagan ang mga minero sang assistance kag proteksyon sa pagtrabaho. Suno kay Marcos, mabudlay ini para sa mga minero kung sa diin masami nga yara sa delikado ang ilang kabuhi. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 37 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 48 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 34 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 71 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 25 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations.
67 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 27 centavos ang presyo sang unleaded. 67 pesos and 35 centavos tubtob 68 pesos and 15 centavos ang presyo sang premium. Kag 74 pesos and 10 centavos tubtob 77 pesos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang nagpakitang gilas ang national football team sang Saudi Arabia kag ilang nga ginlutos ang team ni Lionel Messi nga Argentina sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup sa score nga 2-1. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Nalutos ang pungsod Saudi Arabia sa score nga 2-1 ang pungsod sa Argentina nga ginpartisiparan sang kilala nga football player nga si Lionel Messi. Una nga nag-score sa penalty kick ang Argentine player nga si Messi nga nangin una nga punto sa hampang. Ini ang ginsundan sa isa ka score gikan kay number 22 nga si Lautaro Martinez. Apang wala ini ginakabig nga puntos para sa Argentina matapos ginsekyar sa video assistant referee o VAR nga yara ini sa offside position. Samtang ginakabig nga head-to-head player si Messi kag ang number 10 player sang Saudi Arabia nga si Salim Al-Dawsari. Ang duha ka puntos sang Saudi Arabia nagikan kay Salim Al-Dawsari kag Sali Al-Sheri. Apang ang team sa Saudi Arabia ang nakaagom sang mapila ka yellow card sa players ni nga sanday Al-Maki Saud, Nawaf Salim kag sa goalkeeper nga si Mohamed. Makitaan nga madamo sang attempts ang Argentina para makascore apang ini ang ginabantayan man sa gusto sang goalkeeper sang Saudi Arabia kag makitan man ang talento sa mga players ni sa pagkontrolar sang bola. Parayon sa gyapon nga ga-attemptar ang Argentina sa pag-score apang wala na ini nakakuha sang tsansa nga dugangan ang ilang puntos. Natapos ang ampang sa masobra sa 90 minutos sa score nga 2-1. Kagamay ato sa balita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa aton nga kaangot nga balita, ginpayag sang isa ka football coach kag referee sa Bacolod nga preparado ang Saudi Arabia sa hampang sinibatok sa Argentina kagabi kon sa diin ila nakuha ang kadalagan sa score nga 2-1. Sunod kay Coach Dennis Estaniel nang impatient ang Argentina humanin sa pagsugod sang hampang samtang tuma naman kadisiplinado kag physical ang Saudi Arabia sa pag-atake sini. Sa kontra, sunod sa iya kada mag-atake ang Argentina naga-compress ang depensa sang Saudi Arabia kag naga-apply sang pressure sa pag-atake sa third kag middle third. Sunod diri mas kusog ang Argentina apang bilog ang bola. Dugang pa ni Estaniel nga sa bahin sang ball possession. Nagadominate ang Argentina apang makitaan kung paano kakusog physically ang Saudi Arabia kag saludo ini sa pungsod bangod sa ilang mental discipline kag pagmintinar sang ilang composure. Apisar nga naluto sa ilang first game ginpahayag ni Estaniel nga may duha pa ini kahampang kag ila ini dapat nga madag-an agud nga ma-qualify sa masunod round. Kung makita natin nga very patient ang Argentina from the start of the game. However, yung Saudi Arabia, they are also very disciplined, no, and very physical when it comes nga nag-aatake yung yung Argentina. Ang kaban sa pagpayag ni football coach ag referee nga si Dennis Estaniel, samtang kinakalipay naman ni instructor sang Philippine Football Federation sa Bacolod ang kadalagan sang Saudi Arabia batok sa Argentina. Sunod kay John Carmona. Maayo ini nga balita sa Asia bangod naluto sang Saudi Arabia nga kabahin sang Asian Football Confederation kag sa lokal lamang masami nga nagahampang nga maluto sang Argentina nga isa sa mga nagapanguna sa patag sang football. Sunod sa iya tuman ka compact ang Saudi Arabia kag wala nila ginhatagan sang tsansa si Lionel Messi nga makascore. Sunod rin nagtesting pa ang Argentina nga mag-atake apang makusog ang depensa sang Saudi Arabia kung sa diin ang ila defender ang handa nga manginmatay para sa pungsod. Happy gid ang Asia, especially Asia, no? Saudi Arabia is considered as AFC under Asian football, no? Beating big countries like Argentina, wow, World Cup champion, they have big names and very prized player in Europe, no? They've been paid by big euros, millions of euros compared to Saudi Arabia na they only played in local league. Ang kaban sa pagpahayag ni John Carmona ang Philippine Football Federation instructor,
Samtang sa piyak nga bahin, nagtapos naman sa 0-0 o kon goalless draw ang hampang sa tunga sang Denmark ug Tunisia nga nagumpisa alas 9 sang gabi sa Education City Stadium sa Al Rayyan, Qatar. Ang hampang sang Denmark ug Tunisia amo ang unang hampang para sa Group D sang 2022 FIFA World Cup. Ang 0-0 draw ang makabig nga major accomplishment para sa underdog team nga Tunisia batok sa Denmark nga nakadangat na sa World Cup quarterfinals sang 2018. Ini ang nagmarka sa ikaduha nga sunod-sunod nga hampang nga lunsay mga underdog teams ang nakadaog batok sa mga crowd favorites. Samtang natapos ang hampang sa tunga sang Mexico kag Poland nga wala man sang nakapasulod sang goal, ang hampang sa nga kabahin sa Group C matcha sang FIFA World Cup 2022 nga ginpatigan sa Stadium 974 sa Doha, Qatar. Ginalauman nga tinguan sang duha ka pungsod nga ma-break ang samtang ginpahayag naman nga luyag sang Mexico nga malabot ang ilang ikawalo nga sunod-sunod nga World Cup Finals appearance kung sa diin ang Mexican National Football Team ang nakabahin na sa kabugusan nga 17 ka tournament sa history. Naibuluan niya ang Mexico ang may pinakamadamo na nga partisipasyon sa World Cup apang wala pa makadangat sa final sa piya kabahin. Ini man ang pang-siyam nga beses nga na-qualify ang Poland sa FIFA World Cup apang wala pa sila nakalampuha sa group stage humalin sang 1986. Samtang apisar nga wala sang ginakabig nga talisman ang France nga si Karim Benzema. Nahimo gihapon sa mga ini nga makadaog sang 4-1 lead sa hampang batok sa Australia sa Group D sang FIFA World Cup 2022. Ang hampang ginpatigayan sa Al Hanoub Stadium sa Al Wakrah, Qatar. Ang unang nga goal ang nahimo na mapasulod ni Craig Goodwin sang Australia sa ika-9 nga minutos pa lamang sang 90 minutes game. Apang ini nabawi sang pag-goal nanday Adrian Rabiot sa ika 27 minutes kag Oliver Giroud sa ika 32 minutos gikan sa French national football team. Sa second half si Kylian Mbappe nga nakadugang sang puntos para sa France sa ika 68 minutos nga ginsundan pa sang liwat nga pagka-goal ni Giroud sa ika 72 minutos nga nagtugas ang 4-1 nga kadalag-an batok sa Australia. Naibaloan nga ginatuyo sang France may ika-tatlo nga team nga makadaog sang back-to-back championship sa FIFA World Cup 2022 kasunod sa Italy nga nakakuha sang championship sang 1934 kag 1938. Kasubong man sa Brazil sang 1958 kag 1962. Apang ginahanglan sa mga inisang dako nga swerte ilabi na nga ulihi nga tatlo ka defending World Cup champions ang nagkala-knockout na sa group stages nga ginalakipan sang Italy sang 2010, Spain sang 2014 kag Germany sang 2018. Wala naman ang star striker sang star-studded French team nga si Karim Benzema nga na-rule out sa tournament bangod sa injury. Gani ang focus ang yara kay Paris Saint-Germain attacker Kylian Mbappe nga amo ang nagpanguna sa frontline. Samtang makaisa lang makadaog ang Australia batok sa France nga natabo sang 2001 FIFA Confederation Cup kung sa diin sila ang nagdaog sang 1-0 lead sa Daegu, South Korea. Apang ang apat nila kaiban pa nga engkwentro ang nagresulta na sa pagdaog sang France ukon sa draw. Kag sa balita sa entertainment, naghahanda na ang duha ka miyembro sang Apo Hiking Society nga sanday Jim Paredes kag Boboy Garovillo nga magpatigayon sang concert sa bulan sang Disyembre. May chika si Bombo Macy of Amen. Ginahulat sa karon ang concert gig sang duha ka miyembro sang Apo Hiking Society nga sanday Jim Paredes kag Boboy Garovillo nga paghiwaton sa Disyembre. Ini ang manginuna nila nga concert matapos nagtaliwan ang kaupod niya si Danny Javier. Ginanunsyar ni Paredes sa iya Instagram post nga excited kag nakulbaan ini. Santo sa iya nga post ang ticket ang nagapresyo sang 1,200 pesos kag available lamang sa entrance sa adlaw mismo sang show. Apang may baluan nga wala sa advance ticket selling kag reservations. Ang gate ang mag-aabri alas 7 sang gabi, samtang ang show naman ang magasugod alas 8:30 sang gabi. Ang venue ang mayara lamang sang maximum nga bangko sa pag-akomodar sang 200 ka mga tao. Ang gig ang pagaywaton sa syudad sang Muntinlupa, Disyembre 8. Bilang isa sa mga top OPM groups, ang top hits sang Apo Hiking Society ang Ewan,
Panalangin kag When I Met You. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabubong kabugusan naton nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan na sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 32 ka adlaw na lang nabilin o kon 32 days to go before Christmas. Kagkaroon, standby na makita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan, kami na ang inyo ng Intag Balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Samtang sa aton naman nga Bombo News Analysis yung padala sang aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, Bombay. Ka magpalso ang transaksyon o kung anuman nga problema ang atubangon, sibuyas Bombay gid ang kasami mabatian nga tinaga. Problema sini ang ginapatunda. Ini anangin nagmatuuron sa presyo sang Bombay sa karon. Ang pagsaka sang presyo wala sang tupong, gobyerno wala gid nakapugong. Sa tag na pulo tubtob 20 pesos ang bilog sini. Ang pagluto daw kalimtan mo na lang ini. Daw wala nagid katarungan ang nagakatabo. Biktima, mga ultimo nga pumuluyo. Amo ini nga hindi na lamang naton paglauman. Presyo sang bugas mapanubuan. Kay wala gani sa may nahimo sa presyo sang Bombay nga wala man sang kakulang sa supply. Sibuyas Bombay gid ang nagakatabo karon. Di na yan ang aton nga direksyon. Hindi tanan nga bagay isalig sa importasyon. Kalapad sang aton kadutaan para sa pagpananom. Sibuyas Bombay kalakip sa mga lamas kung pagatawgon. Mga panakot para sa aton mga lulutoon. Importante nga mayara sa tagsa ka kusina, sigano sabor sang linuto ang madula. Kung matagan tanis ang gobyerno atensyon, mangunguma buligan sa produksyon, siguro makaangkon kita sang tayuyon nga supply sa presyo nga alalangay. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Rodney Agravante sa Barangay Tangob, Bacolod City. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang Tema na to sa nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules Petsa 23 sa bulan na sang Nobyembre sa 2023. Ika-4 ang adlaw sang Miyerkules sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asala sa siyat ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Ginapreparar na sa Silaya City Police Station ang kasong violation sa Republic Act 9165 nga muning igapa sa kabato sa mekaniko nga nadakpan sa drug bypass operation nga ginapatigayon dra sa may nasambit nga syudad. Pila ang na-recover nga balor sa illegal nga droga nagikan na diri sa mekaniko nga ginapatigayonan sa bypass operation sa barangay for Silaya City. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Sa Bombo Arlene, isa ka mekaniko gimpatigayonan sa bypass operation kay ini siya ang nadakpan ini siya sa may St. Francis Phase 8 Barangay 4 Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri ang mong kilala kay Ariel Abeliar alias Ariel, 41 anyos, kag residente sa sitio Bara, Batos, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Ang nakuha sa iya nga hinakop Bombo Arlene, isa ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, morning bypass item. Isa ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, duwa ka medium sang heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Nakuha man siya sang 5 ka small elongated heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka disposable lighter, isa ka coin purse, kag mayara sang 1,200 nga bypass money. Bombo Arlene. Ang kabukaton sang suspected shabu nga nakuha sa suspetsado nagabugat sa nga more or less 9 grams kag nagabalor more or less 61,200 pesos. Bombo Arlene. Susunod kay Pulisutanan Colonel Mark Anthony Daruca. Bombo Arlene. Ini siya ginakabing nga street level individual. Kaya informasyon ini sila nga diri sa syudad sa Bacolod ginakuha ng suspetsado
ang suspected shabu, especially dito sa area sa Barangay Banago, Bombo Arlene. So sa subong pa lang ini ako na bag-o lang gid ini na dakpan ini nga suspect sa Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatian na to ng pakayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Darupa. Sige, Bomo Carl. Sige, Yes, Bombo okay Arlene. na lang. Yes, Bombo Arlene, sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Silay City Police Station kag magapangatubang ini siya sa pagbaylar sa RA 9165 Section 5 and 11 Bombo Arlene. Mekaniko ni siya sa salakyan, no? Yes, Bombo Arlene. Te, kung totoo ka naman na Bomo Carl, hindi ka man pagkabuso na. Kasi okay man na gani ang ila income. Depende naman lang nagyapon. Kay matikon na kaysa may ban pagada nga mga bisyo. Parang nga masustain na nila ti kinangladon mo sang kwarta. Yes, sakto gid Bombo Arlene, no? Iba dili okay gid ang kita, no, bilang isa ka mekaniko kay ti hindi lang ko kaisa hindi lang man sa lakyan ang ila sinigay gina trouble Bombo Arlene. Mayra man din sila nga gina trouble mga single nga motor, tricycle na Bombo Arlene pwede na nila trouble man o kon kayo Bombo Arlene. So ang iba diri ila siguro nga idea nga maka-income sang dako kagadasig Bombo Arlene, pero hindi, no, hindi kagikaluwas sa mga kapulisan Bombo Arlene. Correct. Why na may gasumba na subong? So Bombo Arlene, nati may harag sa gihapon, no, everyday gid ini nga routine sa aton sini nga makauturan diri sa syudad sa Bacolod ang pag-zumba Bombo Arlene. Sa ato naman sila sa pihak nga area nga zumba Bombo Arlene, no. So may labot diri sa public plaza, mayra sa sa Lagoon, Capitol Lagoon, and then mayra man sa isa ka mall nagpatigayon sang zumba Bombo Arlene. So ang iba niya wala man din sila isang hilig magsaot-saot, ang iba diri naga-bike kag naga-walking jogging Bombo Arlene. Sige, Bobo Carl, thank you gid. Bombo Arlene naman nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So, sa ato ng mga otoridad, sige lang nga gyapon, bisa na tagamay lang na importante nga ti may ara. Kaya sa tayuyon lang, mayara man na gyapon na support-support ang mga recover ang mga illegal drugs sa ato na suning mga otoridad. Sa kahapon nagpatigayon na sang seremonya para sa ato na suning balay silangan, pero kung kaysa masilingan nimo nga dini man ganin niya ma-serve ang purpose kada mo gyapon sa mga nagaduso sa illegal nga droga. Kung ikaw na maswerte nga makasulod sa rehabilitation na facility sa nga to sa gobyerno, kamay pangaigraba na ninyo. Kaya hindi man na basta-basta, hindi man lawg-lahog ang daan na magpaidalom sa rehabilitation. 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa gagrabing selebrasyon sa Saudi Arabia, no? Kasunod sang pagkakalutos sa sang Argentina sa ilang first match sa 2022 FIFA World Cup dito sa may Qatar sa score nga 2-1. Na-upset diri ang team ni Lionel Messi. Subong adlaw, Miyerkules, national holiday dito sa Saudi Arabia. Kaya ini ang kabahin sa ilang selebrasyon. So makabig ni gyapon na banwa, this is a celebratory national holiday para sa Saudi Arabia. And ini ang ginadeklarar sang hari kasunod sang ilang pagdaog batok sa Argentina team. Amo ni angay sa mana sa mga paglantaw kag amo ni magselebrar ang kadamo nga mga kapungsuran o dominado kita ngay ni pagid siya amo na kita ka inang nagasuporta bala kag knowledgeable regarding sa football because kita yati diri sa Pilipinas mas fan kita sang basketball ni gani boxing, no? Pero sa iban nga kapungsuran namo niya ka big deal gid na ya. Big deal para sa ila
ang pagdaog nila sa patagas sang football. So wala sang trabaho, wala man sang klase ang mga estudyante sa bahin sang Saudi Arabia. Kadungan sining celebratory national holiday para sa mga empleyado ka mga estudyante sa Saudi Arabia after the national team won a World Cup match against Argentina. Ginaprobahan ni King Salman sang Kingdom of Saudi Arabia ang ining suggestion na ginahimo ni Crown Prince Mohammed bin Salman nga i-celebrar nila pinaagi sa sining national holiday ang kadalagan sa ilang national team, ang tanan nga public ag private sector employees ka mga estudyante sa tanan nga educational stages will be given a holiday suno sa Saudi Press Agency. Ang Ministry of Education sang Kingdom or sang KSA ang nagpahayag ano man nga mga exam nga na-schedule para subong nga Miyerkules iga-postpone iisol sa Disyembre 7. Grabe, no? Grabe nga ilang pag-celebrar sining shock win bato ka sa Argentina. Ganadon siya man sang Saudi Stock Exchange nga magasuspend sila sang trade. Grabe, no? Mag-suspend sila sang trade subong Miyerkules. Mag-resume buwas in light of the public holiday para nga makaupo na diri na sining pag-celebrar sang ilang kadalagan bato ka sa Argentina. Naton sa naman na manigar ang Argentina, isa sa mga pungsod nga nagauyat sang pagkilala sa bilog na kalibutan sa batagas sang football because twice na sila nga nag-champion sa World Cup o dugay naman ang ulihin nila nga pag-uyat sang kampiyonato sang 1986 pa ni sila nga last nga nagka-champion. Ginabantayan pa gani subong because ang team captain nga si Lionel Messi last niya na ning paghampang anda sa siya mag-retiro. By the way, si Cristiano Ronaldo na magabiya naman sa Manchester United. Lantawan na talangan ni ang pilaban na ka mga pagasayluhan na niya nga team because diri si Cristiano Ronaldo and Lionel Messi isa sa mga dalago nga mga pangalan sa patagas sang football. Ang hampang football ang ganan niya, hindi mo na yung siling underestimate lang naton because this is the most popular sport sa bilog kalibutan. In fact, natindiran na naghalin ang mga players o kan mga atleta nga nag-uyat sang dako yang manggad, especially nilamang sa ila yung on-field yung salaries pero sa ilaman nga mga endorsement. Pantayan tani karon dugang sining mga hinampang at the same time balantayan nato na karon na sa gabi gapatpat na nato na sa Bombo Hanay Big Time. Standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radio. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 23 taong 2022, 32 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang pamahalaan na magpapadala ng note verbal sa China kaugnay pa rin ng pagnibagong sitwasyon sa pagitan po ng Chinese Coast Guard at mga tauhan ng Pilipinas. Ang Pangulong Marcos kabila itong aktibidad na dadaluhan ngayong araw. Pagdalo naman ni Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa preliminary investigation sa kinahaharap nitong murder complaint sa Department of Justice. Inaabangan yan ngayong araw. Sa ating mga sports, balita itong pagkatalo ng Argentina sa Saudi Arabia na itala bilang malaking upset sa kasaysayan ng World Cup. Ang Saudi Arabia nagdeklara pa ng isang araw na holiday matapos ang panalo sa world number 3 na Argentina sa FIFA World Cup 2022. Ang Amerika naman muling nanindigan na samahan ng Pilipinas laban sa pamimilit ng China sa West Philippine Sea. Ang Philippine National Police naman tiniyak ang mahigpit na random inspection sa mga paggawaan ng paputok habang papalapit pa itong Pasko at Bagong Taon. Pagka-aresto sa mga at-large na suspect ng Maguindanao Massacre, hiling naman ang pamilya ni Bombo Art Maravilla kasabay ng ika-13 taon ng madugong massacre. Mamaya may update tayo dito sa mga residente ng isang bayan sa Cebu na ginising ng malaking sunog. Itong kabahayang natupok ng apoy, pumalo po yan sa mahigit 700. At sa ating international news, si Indonesian President Widodo pinapabilis ang rescue sa mga natabunan ng lindol. Ang bilang naman ng mga casualties sa lindol sa Indonesia pinangangambahan pang tumaas. Mga residente nangangailangan ngayon ng tulong, lalo na ang mga nawala ng tahanan. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inaabangan po ngayong araw itong pagdalo ni Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa preliminary investigation. Kaugnay pa rin ang kinaharap na reklamong murder dahil sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Noong Lunes, ng personal na kinuha ng abogado ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong ang sabpina sa Department of Justice laban kay Bantag. Kaya naman iginiit ng abogado na dapat daw ay magkaroon sila ng 10 araw simula na matanggap ang sabpina para maghain naman ng counter affidavit. Sinabi ni Attorney Balisong na handaan niya si Bantag na humarap pero pag-aaralan muna nila kung dapat bang sumipot na itong dating opisyal sa preliminary investigation ngayong araw. Maliban kay Bantag, kasama rin nakaladkad sa reklamo itong Deputy Security Officer ng Bureau of Corrections na si Ricardo Zulueta at ilang persons deprived of liberty dahil na rin sa pagkamatay ni Mabasa at ang inmate na si Jun Villamor na sinasabing middleman sa naturang krimen. Sa preliminary investigation, itinakda ito dakong alas 9 ngayong araw habang ang susunod na investigasyon ay itinakda naman sa Disyembre 5 dakong alauna ng hapon. Kung maalala, si Mabasa ay binaril patay sa loob ng kanyang sasakyan habang pauwi ito sa kanyang bahay sa Las Piñas City habang si Villamor naman ay namatay sa New Bilibid Prison Hospital ilang araw matapos mapatay si Villamor noong buwan ng Oktubre.
Samantala, hinikayat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Career Executive Service Officers na maging mapagmatsyag sa korupsyon sa harap ng pagsisikap ng gobyerno na baguhin ang burokrasya. Sa anibersaryo ng Career Executive Service Board, nagpaalala ang Pangulo na malaga sa kanyang administrasyon ang kapakanan ng publiko at prioridad niyang mapabuti ang buhay ng mga tao. Umaasa ito na tatalikuran ng mga taga-gobyerno ang tukso at korupsyon na nakakabawas yan ng tiwala ng publiko. Hamon naman ang Pangulo na maging mabuting halimbawa at magsilbing inspirasyon sa iba pang nasa serbisyo na maging dedicated, walang takot at tapat na nagsisilbi sa taong bayan. Tiniyak naman ng Presidente ng paghuhusay nito ang working conditions at professional advancement ng lahat ng career executive. Ang pamahalaan na magpapadala na raw ng note verbal sa China kaugnay pa rin dito sa panibagong sitwasyon sa pagitan nga ng Chinese Coast Guard at mga tauhan ng Pilipinas at ano-ano kaya itong mga aktibidad na dadalhan ngayong araw ng Pangulong Marcos. May report si Bombo Dennis Hamito. Nagdesisyon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpadala ng note verbal doon sa bahagi ng China. Ito'y upang malinawan kung ano ba talagang nangyari doon sa turnover ng debris ng rocket. At yan ay nakuha dyan sa West Philippine Sea at malapit sa Pag-asa Island na sakop ng Pilipinas. At dito ay hindi nagtutugma yung report ng Philippine Navy at ng Chinese Coast Guard. Kaya naman, minabuti ng Pangulo na gawin ang naturang hakbang upang maging malinaw umano ang mga bagay-bagay upang may sa ayos ang sitwasyon at hindi na lumala ang ganitong kalagayan. Layunin ng Pangulo na mapagtugma yung mga data na inilalabas ng panig ng China at ng panig naman ng mga otoridad dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang paliwanag pa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. When it was first reported to me by the Chief of Staff, I asked him to immediately call the military attaché in the Chinese embassy and to get a report. And hindi nagtugma yung report ng Philippine Navy at saka yung report na galing sa China. Because the word forcibly was used in the Navy, in the Philippine Navy report, and that was not the characterization in the Chinese Navy report or the report coming from China. So we have to resolve this issue. I have complete trust in our Navy, and if this is what they say happened, I can only believe that that is what happened. So we have to now ask the Chinese, why is it that their account is so different and it's much more benign? So we use that word because the word forcibly na nga was used at least in the initial reports of the Philippine Navy. So we'll have to find a way to resolve. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at yan ay parte umano ng mga sensitibong bagay na hindi dapat na ginagawa ng mga pananaw na maaaring makapagpalala pa sa sitwasyon. Kaya naman, ang nais niya ay marinig ang equal na panig ng dalawang nagbibigay ng impormasyon at ito ay marisolba kung meron mang hindi pagtutugma at hindi na mangyari sa hinaharap na panahon. Lalo't napaka-sensitibo nga dyan sa West Philippine Sea, hindi lamang sa pagitan ng Pilipinas at China, kundi pati na sa iba pang mga claimants sa bahaging yan ng karagatan. Nais din ng Pangulo na maging paksa ito sa magiging mga susunod na pakikipag-usap niya sa mga opisyal ng bansang China. Bombo Gerald? So, itong note verbal, kailan ipapadala yan? Bombo Dennis, may timeline ba itong ating pamahalaan para ipadala yan sa China, Bombo Dennis? Well, ang nais ng Pangulo as soon as possible sapagkat hindi kinakailangan pang gumugol ng mahabang panahon dahil baka daw panggalingan pa ng ibang mga issue na magsusulputan kung babaliwalay nito. Kaya naman ay i-downplay
Ang importante umano marinig ang katotohanan at kung meron man mga documented information regarding dito ay mas mainam na mailitaw upang maresolba at hindi na umabot pa doon sa panibago na namang mga stand-off, mga friction sa pagitan ng pwersa ng Pilipinas at ng China, lalo na dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Lastly, yung mga aktibidad ng Pangulong Marcos ngayong araw, Bombo Dennis, kung mayroon na siyang mga aktibidad na dadaluhan ngayong araw? Nakahanay na aktibidad ng Pangulo at ito ay may kinalaman doon sa Science and Technology na isa rin sa kanyang mga pinupursige at itong nakalipas namang gabi ay meron ding mga event na pinuntahan ng Pangulo yung sa Civil Service Commission at yung Galing Pook kung saan ay kinilala yung mga nagpamalas ng impresibo na mga gawain mula sa iba't ibang panig ng ating bansa at yan ay nanggaling sa mga lokal na pamahalaan at iba pa na nakapag-ambag ng malaki sa ating lipunan at yan ay binibigyan ng pagkilala ng Marcos administration. Okay, Bombo Dennis. Ito, Bombo Gerald, mapapahu na lamang tayo. Iba na talaga yung panahon, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Mainit naman yung panahon. Pagkahapon at gabi, nakaho yung pagbuhos ng ulan. Naku, lagot kang bata ka, mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan. Ito'y nagmula sa Switzerland at available in capsule. Ayan ay para sa adults. At meron ding syrup for kids. Also in 40 variant. So mula dito sa aming studio, kahit nasan pa po kayo, ay magandang balita talaga. Ang hatid ng Immunomax. Malagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Sports News. Naging malaking usapin pa rin itong pagkatalo ng world number 3 Argentina sa rank number 51 na Saudi Arabia na siyang pinakamalaking upset sa kasaysayan pa rin ng World Cup. Sa naganap kasing laban ng dalawa sa Group A, doon pa yan sa Lusail Stadium, ay nakakuha ng itong Saudi Arabia ng 2-1 na score at nanalo sa naturang match. Unang nakapagtala ng goal ang team captain ng Argentina, itong si Lionel Messi. Subalit hindi nagpabaya ang Saudi Arabia at magkasunod na nakapagtala ng goal sina Saleh Al-Sheri at Salim Al-Dawsari. Lumabas na rin sa Sport Data Group itong Grace Note na mula sa Nielsen Company na ang resulta ng laban ng Saudi at Argentina ay isa sa pinakamalaking upset sa kasaysayan po ng World Cup. Nanguna pa rin sa upset itong laban ng talunin ng USA itong Team England noong 1950. Ilan pa sa mga sikat na World Cup upsets ay ang panalo naman ng South Korea sa Italy noong 1966. Ang panalo ng Cameroon sa defending champion na Argentina noong 1990. Maging yung panalo ng Senegal sa France noong taong 2002. Mamaya meron pa tayong mga update kaugnay dito sa nagaganap na World Cup dyan pa rin sa Qatar sa pamagitan po ng ating mga international news correspondent. Sa dagdag pang balita, muling nanindigan ng Washington sa Pilipinas sa harap ng pananakot at pamimilit sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni US Vice President Kamala Harris sa kanyang pagbisita sa isla ng Palawan sa pinagtatalunang karagatan. Sakay ng Philippine Coast Guard vessel na nakadaong sa Puerto Princesa Bay, sinabi ni Harris na ang Estados Unidos at ang international community ay may malalim na samahan sa kinabukasan ng rehiyon. Ang pagbisita ni Harris sa Palawan ay bahagi ito ng 3 araw na pagbisita sa isa sa oldest security allies ng Estados Unidos sa Asia, na siyang sentro din sa bid nito na kontrahin ang mapamilit na mapatakaran ng China sa West Philippine Sea patungo sa Taiwan. Sa kanyang talumpati, inulit ni Harris ang suporta ng Washington para sa 2016 arbitration ruling na sinabi ng China na hindi nito tatanggapin at nagsasabing ang desisyon ay legal na may bisa at dapat igalang. Pakinggan natin si US Vice President Kamala Harris. So that our allies and partners can better protect vulnerable fisheries, respond to humanitarian disasters, and detect and counter illicit activities. I am pleased to report that the Philippines is already receiving this stream of data alongside other partners here in Southeast Asia.
And we plan to increase this work in the coming months to include launching new satellites into orbit in December to expand this program. Through USAID, we are also launching a new partnership with local communities here in Palawan to promote sustainable fishing, strengthen food security, and conserve marine ecosystems. As an ally, the United States stands with the Philippines in the face of intimidation and coercion in the South China Sea. As the United States has long made clear, we support the 2016 ruling of the UN Arbitral Tribunal, which delivered a unanimous and final decision firmly rejecting China's expansive South China Sea maritime claims. The tribunal's decision is legally binding and must be respected. We will continue to rally our allies and partners against unlawful and irresponsible behavior. Yan inyong napakinggan si US Vice President Kamala Harris. Sa mga mainit pang balita dito sa Pilipinas po, ang Philippine National Police tiniyak itong mahigpit na random inspection sa mga paggawaan po ng paputok habang papalapit itong Pasko at Bagong Taon. At may mong detalye si Bombo Marlene Padjernos. Sinimulan na ng Philippine National Police ang paggasagawa ng random inspection sa mga paggawaan ng paputok sa bansa ngayong papalapit na ang araw ng Kapaskuhan at pagdiriwang ng Bagong Taon. Ito ay matapos nga ang magkahiwalay ng insidente ng pagsabog ng dalawang iligal na paggawaan ng paputok sa bahagi ng Santa Maria, Bulacan at Sitio Mahada sa Calamba, Laguna. Sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na kaugnay nito ay nakipag-usap na rin anya siya kay PNP Firearms and Explosive Office Chief Police Colonel Kenneth Lucas at iba pang Regional Chief Security Units sa iba't ibang panig ng Pilipinas para sa paggasagawa ng random inspection sa mga manufacturer ng firecrackers at pyrotechnic devices. Aniya, layunin ng naturang random inspection na tiyakin na talagang sumusunod sa mga itinakdang requirements na makinaukulan ang mga paggawaan ng paputok alinsunod sa Republic Act 7183 at gayon din sa inilabas na policy and issuance ng Philippine National Police Civil and Security Group. Yes, ma'am. Patunayan na kaninang umaga nga po ay personally coordinate na po doon sa chief po ng Firearms Explosive Division and even doon po sa mga regional Chief Security Unit ay nagsisimula na po silang mag-conduct ng mga random inspection dahil nga po sa mga napaulat at na mga naitala po nating insidente una-una dyan po sa may Santa Maria, Bulacan at yung pinakahuli nga po ay sa Laguna. So tinatapos lang po nila ma'am yung mga ongoing seminar but as we speak po ay nagka-conduct na po sila ng mga random inspection at ini-exercise na po nila yung tinatawag po nilang visitorial power to make sure po na ito pong mga na-issuehan po ng permit na mga manufacturers po ng mga firecrackers and pyrotechnic devices ay are complying doon sa mga requirements na naayon po sa mga parameters ng Republic Act 7183 pati na rin po doon sa mga policy and issuances po na nirelease po ng PNP Civil Security Group. Ayon pa kay Fajardo, sa ngayon ay wala pang namomonitor ang mga otoridad na paglabag sa mga paggawaan ng paputok na mayroong permit. Ngunit binigyang diin niya na mabigat ang kasong kakaharapin ng sino mang mapapatunayang iligal na nagpapatakbo ng paggawaan ng mga paputok. Mabigat po ma'am yung kanilang kakaharapin dahil sabi ko nga normally, particularly dito sa dalawang case na nabanggit ko kanina, ito ay confirm na mga illegal na panagawaan ng paputok dahil wala pa naman tayo namomonitor na mga manufacturer na may mga permit talaga na nag-violate. Itong dalawang insidente na ito ay confirm na mga illegal na paggawaan. So naharap sila ngayon, particularly yung sa Laguna kung saan may namatay na 5 at may nasugatan na 7. May sinampahan po mismo natin ang kaso yung may-ari po ng bahay na siyang nagsisilbing paggawaan po ng puputok ng reckless imprudence resulting in multiple homicide at violation po ng Republic Act 7183 o yung pong batas na nagre-regulate po ng pagmamanufacture at paggamit po at ng
firecrackers and pyrotechnic devices. Yan ang tinig ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tiniyak ngayon ng Department of Migrant Workers na tututukan nila ang kalagayan ng mga Pinoy na ni-recruit sa ibayong dagat para magtrabaho sa call center pero ginawang scammer. Sinabi ni Department of Migrant Workers Under Secretary Hans Leo Cacdac na ipinag-utos na raw ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na ibigay ang kailangang tulong sa nasabing mga overseas Filipino workers. Kabilang na raw dito ang pagbibigay ng accommodation, legal, financial, psychosocial, counseling, assistance. Una rito sa naging privilege speech ni Senator Risa Ontiveros noong Lunes, sinabi ng senadora na nasa 12 overseas Filipino workers ang nasagip mula sa Chinese syndicate na nakabase sa Myanmar. Nailigtas naman ang mga naturang mga overseas Filipino workers sa tulong ng isang non-government organization at ng Department of Foreign Affairs. Isa raw sa mga nasagip ay ni-recruit bilang customer service representative o data encoders para magtrabaho sa Thailand. Dinaraw ng Chinese mafia ang mga overseas Filipino workers sa Myanmar at doon tinuruan kung paano mag-scam ng mga dayuhan sa pamamagitan ng cryptocurrency. Sa ngayon, sinabi ni Cacdac na nakipag-ugnayan na ang kailang ahensya sa Department of Foreign Affairs at iba pang kinaukulang ahensya para matulungan ang mga overseas Filipino workers sa katulad na sitwasyon. Siniguro rin ni Cacdac na nakatutok ang kanilang kagawaran sa kalagayan ng mga OFWs na tinutukoy ni Senator Ontiveros. Samantala, muli namang nagbabala ang dalawang senador kaugnay pa rin sa mga peking websites na nangongolekta ng bayad kapalit ng e-arrival cards. Ayon kina Senator Pia Cayetano at Senator itong si Senate Majority Leader Joel Villanueva, naglipa na raw sa ngayon itong mga ganitong modus. Sinabi ni Cayetano na mismong ang kanyang anak na babae ay muntik na biktima ng website na www.phentryform.com. Lumalabas na ang naturang website ay nasa unahan ng iba pang websites sa sandaling i-search itong e-arrival card Philippines sa Google. Ni-require daw nito ang anak ng mambabatas na magbayad ng $70 katumbas po yan ng mahigit 4,000 piso. Dahil dito, pinag-ingat ni Cayetano ang publiko dahil hindi raw nito alam kung ilan pang katao itong naloko na ng naturang site. Binigyang din ng senadora na wala naman bayad para makakuha ng e-arrival card. Dahil ito, hiniling na raw ng Department of Health sa investigation o NBI at itong search engine na Google na imbestigahan ang naturang issue. Maliban dito, sinabi ni Cayetano na nakikipag-ugnayan na rin ito sa Google dahil sa posibleng magdala raw ng damage sa mga peking websites hindi lamang sa reputasyon ng bansa kundi pati na rin sa mga returning Filipino, itong OFWs or Overseas Filipino Workers maging ng mga turista. Sa panig naman ni Senator Villanueva, pinangalanan nito ang websites na philippineshop.com, entranceformphilippines.com at philippineform.com na napaulat na humihingi rin ng One Health Pass noong nire-require pa bilang bahagi ito ng COVID-19 protocols. Noong nire-require pa itong One Health Pass, nasa 2.7 million passengers ang dumating dito sa bansa ayon sa senadora. Itong One Health Pass ay pinalitan nga ng e-arrival card noong November 1. Una nang naungkat ang issues sa budget presentation ng Department of Tourism. Panukalang batas naman para palakasin ang nursing profession sa bansa, isinusulong si Kamara. Isang Visayan lawmaker naman sinabing panahon na para tutukan ang problema sa climate change. Alamin ang detalye sa report ni Wombo Annalise Soberan. Napagkasunduan ng House Committee on Civil Service and Professional Regulation na pag-isahin ang nasa 8 panukalang batas para palakasin ang nursing profession sa bansa. Layo nito para mapabuti ang kasalukuyang education program para sa mga nurse.
Sa ilalim ng nasabing panukala, ang pagtitiyak ng tamang pasahod sa mga nurse ay kasama din. Inusisa din ng mga mambabatas kung naipatupad na rin ng tama ang Supreme Court decision na itaas sa salary grade 15 ang sweldo ng entry-level position sa Nurse 1. Sa panig naman ng Department of Budget and Management, kanilang inihayag na sinimula na itong ipatupad pa noong 2020. Nakapaglaan na rin anya noong 2021 ng nasa mahigit 2.5 billion pesos upang i-upgrade ang salary grade 15 sa Nurse 1 mula sa dating salary grade 11. Hiling naman ni Zamboanga Sibugay Representative Wilter Palma sa Commission on Audit na magsagawa ng inventory. Layo nito para matyak na lahat ng government health institution kasama na ang mga ahensyang may health facility tulad ng mga lokal na pamahalaan ay sumusunod dito. Sa oras kasing maglabas anya ng Audit Observation Memorandum ang COA sa institusyon, obligado itong sundin ang naturang desisyon dahil maaari silang maharap sa suspension. Samantala, naniniwala naman si Bohol Representative Edgar Chato na panahon na para tutukan ng pamahalaan ang issue sa climate change, lalo at taon-taon maraming bagyo ang nararanasan sa bansa. Para kay Manila Representative Bienvenido Abante, ang issue sa climate change ay isa ding napakalaking issue na maihahalin tulad sa human rights issue na dapat ding tutukan. Ayon kay Representative Chato, nasa proseso na ngayon sa pagbuo ng nasabing tukala na nagsusulong sa issue ng climate change. Dagdag pa ni Chato, bukas din siya sa mga ibibigay na inputs mula sa iba't ibang sektor ng gobyerno, private sectors at mga non-government organizations. Pakinggan natin ang pahayag ni Bohol Representative Edgar Chato sa interpelasyon ni Manila Representative Bienvenido Abante. I think they have a gradual process of no new rules are policy approaches that are being advocated as well. I was told, Mr. Speaker, huli na lang, no, na despite all of the energy things we have, like the windmill, like geothermal, whatever it is, that if we get the coal out of energy, that the whole country will be affected. I think that's the reason, Mr. Speaker, that it is emphasized that the phase out will not be abrupt. It has to be planned well and gradual. The process must be calculated as well with time frames. And also, renewable energy is being encouraged and incentivizing also industries that will have lesser contribution to global warming is actually the trend. This is a tough job to do, but what is important is we are able to meet the required targets, because going beyond the temperature of 1.5 degrees centigrade in the next years to come will create a reversible damage that will also. Yan ang pahayag ni Bohol Representative Edgar Chato sa interpelasyon sa kanya sa Kamara. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
handa umano ang Pilipinas sa pagkakaroon ng nuclear power plant sa bansa kahit matatagalan bago ito maging operational. Ayon po kay Department of Energy Undersecretary Sharon Garin, sa kanyang pagtaya ay aabutin ng 10 taon para itayo itong nuclear power plant bago mapakinabangan. Anya, kailangan daw kasing regular na pag-usapan ang naturang plano at magkaroon din ng feasibility study para rito. Kasunod dito ang pag-develop ng nuclear energy na matibay para masiguro ang kaligtasan ng mga tao o itong mga tao na nakapaligid dito. Maliban sa feasibility studies at site development, sinabi ni Garin na kailangan ding isagawa ang acceptability surveys, maging itong security measures bago itayo ang isang nuclear power plant at bago ito maging operational. Plano rin umano ng bansa na kumuha ng small modular reactor technology dahil na rin mayroon na raw ang Pilipinas nitong mga modular sites sa ilang lugar sa Mindanao at Palawan. Kung maalala, huling plinano ng Pilipinas ang pagtatayo ng nuclear program noong 1976 matapos ipag-utos ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang pagpapatayo ng Bataan Nuclear Power Plant. Ang naturang proyekto ay nagkakahalaga noon ng $2.3 billion pero itinigil ang konstruksyon matapos ang 3 taon dahil na rin sa safety concerns. At sa issue naman ng pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant, sinabi po ni Garin na ang magagawa daw nila sa ngayon ay ang third-party assessment. Kapag nais daw itong muling buhayin ng bansa ay kailangan daw na siguruhin ng pamahalaan ang kaligtasan nito. Umaasa naman ang Department of Energy na gagamitin ng mga ito ang 2023 budget para sa third-party assessment ng Bataan Nuclear Power Plant. Noong namang buwan ng Marso, inisyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 164 na layong ma-adapt ang nuclear energy dito sa bansa. Ipinanukala rin ng Department of Energy sa House of Representatives ang isang measure na lilikha sa Commission on Nuclear Energy. Muling nangako ang House of Representatives na susuportahan ito ang pagnanais ng Marcos administration na magkaroon ng agenda para yan sa kaunlaran sa pamamagitan ng pagpasa ng kaukulang batas. Sa kanyang talumpati sa 2022 Asia CEO Forum, sinabi ni Romualdez ng urgent focus ng Kamara ay ang pagtulong sa gobyerno para mapalakas ang domestic demand at mapataas naman ang competitiveness ng local production para mapanatili ang mapabilis ang economic recovery. Determinado naman daw ang Kamara na pag-aralan ang pagpapaganda sa ating mga batas, regulasyon at mga pulisiya ng gobyerno para makaakit pa ng foreign investment at makalikha ng mas maraming trabaho para yan sa mga Pinoy. Sinabi nitong buo pa rin ang suporta ng lower chamber sa prosperity blueprint ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na mayroong misyon na economic transformation para yan sa inclusivity at sustainability. Para kay Romualdez na pinsang buo ng Pangulong Marcos sa kauna-unahang pagkakataon daw ay nagkaroon ng bansa ng malinaw na 6-year agenda na mayroon ding malinaw na defined goals. Ipinunto nitong ang Socio-Economic Development Master Plan ng Pangulong Marcos ay nasimula ng maka-achieve ng significant result, kabilang na rito ang paglago ng ekonomiya sa 7.6% sa ikatlong bahagi ng taon na mas mabilis sa 7.5% expansion sa second quarter. Naniniwala si Romualdez na ang paglago ng ekonomiya ay dahil na rin sa Agenda for Prosperity at ang Sound Economic Plan ng Pangulong Marcos at ang economic managers. Kabilang naman sa mga vital measures para sa naturang agenda ang pag-aproba ng Kamara sa House Bill No. 4339 o ang huling component ng Comprehensive Tax Reform Package na layo maging simple na lamang ang taxation ng passive income, financial services at transaction sa pamamagitan ng pagpapababa pa sa bilang ng tax rates mula 83 sa 58. Maliban dito, magiging prioridad din umano ng Kongreso ang pagpasa ng e-governance bill para mapababa o kung hindi naman ay masawata ang red tape bilang tugon sa panawagan ng Pangulong Marcos na mapabilis ang transition sa digital economy. Ipupursige rin umano ng Chamber ang priority legislative measures ng kasalukuyang administrasyon bago ang year-end. Sa
Samantala po itong ilang araw nga bago ang Pasko, yung bentahan daw ng hamon sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila tumaas na, at itong mga mamimili inaasahan na rin yung pagbuhos habang papalapit ang Kapaskuhan. At may buong detalye si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, tumaas na ang presyo ng hamon sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila. Nalalapit na rin kasi ang Kapaskuhan, kung kaya ang ilang nagbebenta nito ay nagmahal na. Kung ikukumpara ang price guide ng Department of Trade and Industry, halos tumaas din lahat ng Noche Buena products ngayong magtatapos ang buwan ng Nobyembre. Una na rito, nagbigay paalala na ang Philippines Amalgamated Association na si Stephen Kua na ihain lang ang kayang bilhin ng budget, lalo na't nagtataas na ang mga kalimitang ginagamit tuwing holiday season. Nakipag-usap rin naman na siya sa Department of Trade and Industry para i-promote ang mga produkto na hindi nagbago ang halaga at afford ng ilang mamimili. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang tindahan at mamimili, aminado naman talaga sila na nagmamahalan na ang presyo ng hamon ngayon. Di na raw sila magtataka dahil halos lahat naman daw ay nagtataasan na rin. Ayon kay Ate Sheila Excelente, nagtitinda ng hamon, tumaas talaga daw ang bentahan nila, pero kahit ganoon, marami pa din ang mga bumibili. Dagdag niya, di rin sila nawawala ng customer, lalo na yung kanilang mga suki o regular customer. Pakinggan natin si Ate Sheila Excelente sa panayam ng Bombo Radio. Medyo tumaas naman yung price namin. Pero sa stable naman hanggang ngayon yung mga namimili sa amin, okay naman. Wala naman silang problema kasi alam naman nila na lahat ng mga bilihan tumataas. Kaya okay lang sa kanila. Kahit tumaas kami ng kahit konti lang naman, hindi naman malaki. Ay, sariling gawa yan. Hindi kami kumuha sa iba. May araw na marami, may araw na hindi, pag ganitong buwan. Pero pagdating ng December, saka naman dumadagsa yung tao talaga. Okay naman siya. Wala naman problema. Marami pa rin naman namimili kahit papaano. Depende, may ibang klase na slice. Yun ang pinakamabenta sa amin. Depende sa sa klase. May bone-in, may boneless, may slice. Ang bone-in namin, 1,680 ang per kilo. Marami. Kaya hindi daw problema sa kanila yung taas ng presyo. Pag December naman talaga ang dagsaan ng tao. Kapag December, yun ang datingan ng mga pangregalo. Ay, hindi naman. Sa ngayon, pwede kayo pumunta ngayon kasi wala na tayong pandemic. Okay na, open na tayo. Nag-operate kami ng 8 o'clock, tapos ang close namin 6:30 p.m. Sa ngayon, mga kabombo, naglalaro sa 1,560 pesos ang kilo ng scrap ham o yung ginagamit sa palaman sa tinapay o pangsahog sa inyong pagkain. Habang ang Chinese ham naman ay nasa 1,760 per kilo at ang bestseller nila na elbow na pumapalo sa 1,960 naman per kilo. Samantala, naabutan rin ng ating team itong si Nanay Marisa, isang balikbayan, kauuwi lang galing Saudi Arabia. Abay, nagtungo lang sa Pilipinas para bumili ng espesyal na hamon na talagang di nawawala sa kanilang handaan. Aniya, kahit mataas ang presyo ay minsan lang naman daw, kaya bumili na sila ng maramihan. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Nanay Marisa Balantra. Actually, this is my third time mag-spend lang ng Christmas dito sa Pilipinas. Pero actually, talaga ito ang dream ko palaging kakainin for Christmas. Ito ay hamon. Kaya all the way from Paete, dumayo pa kami dito para lang bumili ng hamon. O kanina umaga lang, papunta dito. Ito lang ang sadya namin, ito hamon. Nagtaas siya pero reasonable na rin kasi Christmas eh. You have to treat yourself naman na for Christmas. Actually, yung sister ko nakapamili na. Namili kami ng tigta-tatlo ngayon. So, 6 hams yung nabili. More than a kilo yun. More than a kilo ang isa. Yun. Tapos, bumili kami ng ibang scrap for daily use ng palaman. Siguro kasi minsan lang to. Minsan lang ito in a year. Mga kabombo, asahan pa raw na mas tataas ang presyo nito sa papalapit na buwan ng Disyembre. Kaya mas mabuti na mamili na ngayon dahil pakyawan daw talaga ito, lalo na't yung iba ay nag-i-stock pa. I-expect na rin daw sa susunod na buwan ang pinakamalaking dagdag singil sa ilang food items at mga Noche Buena products. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Nakatakda naman ilunsad ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development ang Data Sharing Partnership para payagan ng mga stakeholder na ma-access ang listahanan 3 Poverty Database. Magiging pangunahing facilitator ang National Household Targeting Office ng nasabing kagawaran sa naturang event habang inilulunsad ang National Grand Launch sa Crown Plaza, Manila, Galleria, Quezon City. Ang listahanan ay isang information system para matukoy kung sino at saan ang mga mahihirap na pamilya sa buong bansa na pwedeng gamitin bilang basihan para sa mga pwedeng maging benepisyaryo para yan sa social protection programs. Noong 2019, sinimulan ng departamento ang pag-update sa listahanan Poverty Database bilang pagtalima ito sa Executive Order 867 Series of 2010. Matapos ang serye ng validation, isinapinal naman ang ikatlong round ng Nationwide Household Assessment na ito ay tinawag na listahanan 3. Para sa third cycle, para sa pag-update sa Poverty Database, mayroon nang na-assess ang National Household Targeting Office na 15,487,655 household nationwide. Lahat daw ng mga household ay nasa mga rural areas at kasama na rin dito ang household sa urban areas. Sa kabuuan namang bilang ng mga na-assess na mga households para sa listahanan 3, nasa 5.6 milyon na itong itinuturing na poor o mahihirap. Ang poor households ay ang inirekomendang posibleng maging recipient ng appropriate programs, services ng gobyerno at ang developmental organizations. Pero hindi raw sila automatikong qualified bilang benepisaryo dahil kailangan pa rin nilang ma-assess. Ito pa rin ay base po sa program criteria. Ang listahanan 3 Poverty Database ay magbibigay ng mahalagang impormasyon na makakatulong naman sa program developers at itong implementers. Base sa assessment, 36 sa kada 100 households ay maituturing na poor o mahirap. Nasa 5.5% naman ng mga poor farmers sa bansa ay nasa old age na habang ang 5 naman sa 10 indigenous peoples households ay mahihirap. Ito ay ilan lamang sa ito nga po yung lumalabas na impormasyon na na-identify ng listahanan 3 household dito pa rin sa naturang programa. Sa dagdag pang balita, umani naman ngayon ang samot-saring reaksyon ng plano ng Land Transportation Office, Metropolitan Manila Development Authority at Metro Manila Local Government Units sa kanilang planong magkaroon ng iisang traffic violation ticket at ang pagpataw ng mataas na multa sa mga lalabag sa batas trapiko dito sa National Capital Region. Sa pamamagitan ng bagong sistema, mas magiging madali na rin daw para sa mga lalabag sa batas trapiko na magbayad ng kailang mga multa sa pamamagitan ng bayad centers o mobile apps. Sinabi pa ni Land Transportation Office Chief Art J. Tugade na kapag mayroon daw na huli at binigyan ng ticket ng one agency ay i-honor ito ng kailang mga kasamahan sa single ticketing system. Dahil dito, sinabi naman ni Noreen San Luis Lute, Chairperson ng Technical Working Group, na sa pamamagitan ng bagong code ay wala na raw magaganap na confiscation ng mga lisensya sa pamamagitan ng mga lokal na pamahalaan. Sa sandali raw na mahuli ang isang driver ay nakatag na raw ito sa Land Transportation Office. Samantala po, yung multa naman, makinig po sa mga motorista, lalong-lalo na po yung mga nakamotor. Para sa mga hindi nagsusuot ng helmet, itataas na ito yung multa mula 1,000 pesos sa 1,500 pesos sa ilalim ng naturang proposal. Mas mabigat naman itong multa sa hindi pagsusuot ng helmet. Itong otorisadong helmet, nasa 3,000 po yung multa. At pinag-aaralan din ng Technical Working Group ang multa sa motorcycle back riders na nakasuot lamang ng tsinelas, sandals, sa itong walang footwear. Ang mga drivers na nagbababa at nagsasakay naman sa hindi otorisadong mga lugar ay mumultahan niya ng 1,000 mula sa dating 500 piso. Para sa overspeeding, mayroon ding ipapataw na 1,000 multa rito. May multa namang 2,500 hanggang 5,000 piso para sa illegal counterflow violators. Nasa 500 naman itong charge para sa number coding at traffic sign violators. Sa mga mahilig namang makipagsagutan at makipagtalos sa mga traffic enforcers ay mamumultahan din ang mga ito.
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022 na ginaganap sa Qatar ay nagtala ng kasaysayan ang Saudi Arabia nang talunin ang top team na Argentina sa score na 2-1. Lubos na namangha at nagulat ang mga football fans dahil hindi nila akalain na ang rank number 51 na Saudi Arabia ay matatalo ang rank number 3 na Argentina sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Sa unang bahagi ng laro ay hawak ng Argentina ang kalamangan sa pamamagitan ng goal ng kanilang football star na si Lionel Messi na nakapasok sa loob ng 10 minuto. Subalit hindi bumitaw ang Saudi Arabia at nagtala ng goal sa pamamagitan ni Salih Al-Shiri at matapos ang ilang minuto din ay nakapasok ang ikalawang goal ng Saudi Arabia sa pamamagitan ni Salim Al-Dawsari. Dahil sa panalo ay nagdiwang ang mga mamamayan ng Saudi Arabia kung saan idineklara ng kanilang hari ngayong araw bilang national holiday. Sa ibang mga laro din, nagtapos sa tabla sa 0-0 ang laban ng Denmark at Tunisia sa Group D. Kapwa naging mahigpit ang depensa ng magkabilang kupunan na ginanap sa Education City Stadium. Parehas din na nagtapos sa scoreless draw ang laban ng Mexico at Poland sa Group D ng FIFA World Cup sa Qatar. Sa unang bahagi ng laro ay naging matindi ang pagbabantay ng bawat kupunan kaya walang nakapag-goal. Pagpasok ng second half ay may tsansa na sana ang Poland na makapagtala ng goal sa pamamagitan ng striker nila na si Robert Lewandowski nang mabigyan ito ng penalty kick, subalit ito ay naharang ng goalkeeper ng kabilang kupunan. Sa huling match naman sa araw na ito ay pinahiya ng 2018 World Cup defending champion na France ang Australia sa score na 4-1 sa group din ng FIFA World Cup. Unang nakapagtala ng goal si Craig Goodwin ng Australia sa loob ng ikasyam na minuto. Pagsapit naman ng 26 minute ay agad na sumagot ang France sa pamamagitan ni Adrien Rabiot. Matapos din ang 5 minuto ay naipasok ng striker na si Oliver Giroud ang goals na nagbigay sa kanila ng 2-1 na kalamangan. Pagpasok ng second half ng laro ay dominado pa rin ng France ang laro. Matapos ng ilang pagtatangka ay naipasok na rin ni French forward Kylian Mbappe ang goal nito sa loob ng 67 minutes para maitala ang 3-1 na kalamangan. Muling nakapagpasok ng goal si Giroud pagkatapos ng 3 minuto para mapahaba pa ang kalamangan sa 4-1. Dahil sa 3 puntos na panalo ng France, sila ngayon ang nangunguna na kupunan sa Group D. Magugunitang nagkampiyon ang France noong 2018 nang talunin nila ang Croatia sa finals sa score na 4-2 na ginanap naman sa Russia. Yan ang ating FIFA World Cup update sa oras na ito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Samantala, kumustahin natin itong pag-aangkat ng pamahalaan na sa 25,000 metric tons ng isda mula yan po sa ibayong dagat at ano kaya itong epekto at ano yung mga reaksyon dito ng mga tindera po ng isda. May report si Bombo JC Galvez.
That's right, Bombo Gerald. Apektado ngayon ang ilang mga nagtitinda ng isda dahil sa umano'y kakulangan ng supply nito at patuloy na pag-aangkat ng mga isda mula sa mga dayuhan na siyang nakaapekto sa kabuhayan ng mga lokal na mga isda. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Nanay Lolita Lucia, isang tindera ng mga isda sa isang mga pamilyan sa Metro Manila, matagal na raw umanong nag-aangkat ang bansa ng mga isda. Dahil doon ay matumal ang benta ng mga paninda ni Nanay Lolita dahil sa mataas sa presyo ng mga ito, gayon din sa mga inangkat na isda na tuluyang naapektuhan ng produksyon at kabuhayan ng mga local fishers. Dagdag pa, hindi raw nag-iimbak si Nanay Lolita ng mga isda kung sakaling kulang ang supply o may bagyo. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Nanay Lolita. Matagal na yun. Matagal na yung nag-aangkat tayo nung araw pa yan. Yung mga frozen. Matagal na yun. At tignan mo, walang tao. Hindi kaya ng tao ang presyo yung isda. May bumibili man, hindi kaya yung marami. Bumibili lang sila ilang piraso, 2 piraso, mga ganun. Kasi depende yung isda depende sa panahon. Kung walang bagyo, okay. Ngayon, kung halimbawa, konti ang huli, mahal. Siyempre, ginagamit nila, di ba, gasolina. Mahal pagka gantong panahon. Hindi kami nag-iimbak. Pagka wala isda, hindi kami nagtitinda. Hindi kakayanin ng tao pag mahal Siguro, gano'n naman talaga, di ba? Seasonal kasi ang isda Pag hindi maganda panahon, konti lang ang supply. Pag tag-araw, daming isda kasi mainit. Ang galunggong, kapag maganda panahon, at saka seasonal din ang galunggong. Pag panahon ng galunggong, marami. Pag hindi niya panahon, wala din. Ganun ang galunggong. Pagka hindi na uubos, niyayelo namin. Binabalik uli namin kinabukasan. Yan ang bahagi ng payag ni Nanay Lolita. Bombo Gerald, Bombo Jane, kahit na umano'y ang bansang Pilipinas sa isang archipelago at napalilibutan ng mga dagat, nakatakda na naman itong mag-angkat ng sanlaksang mga isda galing sa ibang bansa dahil sa ipatutupad na close fishing season o panahong pinagbabawal ang mga mangingisda. Ito ang sinabi ng Special Order 1002 na nilagdaan ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panginiban. Kaya naman tutol ang isang samahan ng mga mangingisda sa pag-angkat ng galunggong at ibang isda ngayong magtatapos ang taon. Ayon sa pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya, pinapatay ng pag-angkat ang kabuhayan ng mga lokal na mga isda. Kaya naman patuloy na nanawagan din ng grupo na itigil na ang pagdedeklara ng close fishing season. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ating alamin dahil mga residente ng Luok, Mandawi, Cebu, ginising ng malaking sunog. Kabayang natupok ng apoy, pumalo na sa mahigit 720. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bumbo Jane, mga kabumbo, isang malaking sunog ang gumising sa mahimbing na tulog nitong residente sa Sitio Paradise sa Barangay Luok sa siyudad ng Mandawi nitong hating gabi. Natanggap ang unang alarma pasado alas 11:50 ng gabi at itinaas ito ng 4th alarm banda pasado na alas 12 nitong umaga. Tinatayang aabot sa 720 kabahayan ang natupok sa nasabing apoy. Ayon naman sa apektadong residente na si Ronalina Nanoy, namahimbing ang kanilang pagkatulog ngunit pinukaw. Ang napag-alaman din natin na Bumbo Jane, Bumbo Gerald, mula kay Nanoy na may isang lalaki na nakatira sa lugar at di manoy gumamit ng lampara dahil sa kawalan ng kuryente at nakatulog na lasing na naging dahilan nitong sunog. Ating pakinggan si Ronalina Nanoy, isa sa mga apektadong residente. Yung partner ko po taga dito sa Paradise, pero taga Luok din po ako, pero
Yung nagsama kami, 8 years ako nakatira dyan. Ma'am, sa itong nangyaring sunog, ano po ba talaga yung nangyari po doon? Sa nalaman lang po namin, may isang bahay na may nakatira na single na lalaki. Yung hanap buhay niya is pagtitinda ng mani. Lasing daw, kaya hindi na hindi na malaya na may Ang naging pahayag ni Ronaldin Nanoy, isa sa mga apektadong residente nitong nasabing sunog alas 2:38 naman kaningang umaga nitong kasalukuyang araw na ito, idineklara ng Mandawi City Fire Office na naapula na ang nasabing sunog. Bumujay. Bombo Russell, si Bombo Gerald ito. Kung nasa mahigit 700 itong apektadong mga nasunog na bahay, mga ilang pamilya yung apektado dyan o mga ilang individual, Bombo Russell, medyo marami-rami yata ito. Sa ating pakikaalam, Bombo Gerald, aabot sa 3,000 itong individual na naging apektado nitong nasabing sunog, Bombo Gerald. Saan sila ngayon nanunuluyan itong naturang mga apektado ng sunog na yan, Bombo Russell? Ito yung inaalam pa natin, Bombo Gerald, kung saan natutuloy itong mga naapektadong residente nitong nasabing sunog. Bagamat nakita natin na kanina sa pagresponde ng Bombo News Team dito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Gerald, na may gym kasi malapit dito sa nasunugan, dito sa Sitio Paradise. Doon muna sila nanunuluyan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Russell. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala po yung pagkakaaresto sa mga at-large para suspect dito sa Maguindanao Massacre, hiling ng pamilya po ni Bombo Bart Maravilla. Kasabay na rin po yan ng ika-13 anibersaryo ng naturang massacre ngayong araw po yan. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Ng pamilya ni Bombo Bart Maravilla, isa sa 58 biktima ng Ampatuan Massacre na maaresto na o mahuli na ang higit 40 mga at-large na suspect upang makamit na nila ang full justice sa pagkamatay nito. Ito ang inahayag ni Johnson Maravilla, anak ni Bombo Bart Maravilla, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Johnson, kahit 13 taon na ang nakalipas mula na maganap ang massacre, ay halos hindi pa rin nila ito makalimutan ang nangyari. Sa ngayon, itinuturing pa rin nila na partial justice na natamo ng kanilang ama dahil sa may mga miyembro pa rin ng political clan na Ampatuan na malaya at nasa kapangyarihan. Ayon pa kay Maravilla, hiling nila sa Marcos administration na sana ay huwag kalimutan na nangyari sa 58 nagbuwis ng buhay dahil sa pagkagahaman sa politika ng magkapangyarihang pamilya. Ngayong araw, kasabay ng ika-30 anibersaryo ng Ampatuan Massacre, ay bibisitahin ulit ng mga kaanak ng biktima ang massacre site upang mag-alay ng panalangin, bulaklak at sindihan ng kandila ang graveside kung saan nahukay ang bangkay ng mga biktima, kabilang na ang 32 kasapi ng media. May gagawin ding mga aktibidad sa Forest Lake Cemetery sa lungsod ng General Santos kung saan nakalibing ang ilang mga biktima. Samantala, una nang binisita ng pamilya Maravilla ang libingan ni Bombo Bart dito sa Coronadal Eternal Garden sa lungsod ng Coronadal noong kaarawan nito. Sa ating mahal na Pangulo, President Marcos, ako po si Johnson Maravilla, anak po ng isang biktima ng Maguindanao Massacre na si Bombo Bart Maravilla. Kami po at ang buong pamilyang biktima nananawagan po sa inyo na mabigyan po kami ng full justice para makamit na po namin ang hustisya sa pagkamatay ng aming mga pamilya. At 3 administrasyon na po ang dumaan. Sana po sa administrasyon ninyo makamit na talaga namin ang full justice, President Marcos. Sana po matulungan niyo po kami at maraming salamat. Si Johnson Maravilla, ang anak ni Bombo Bart Maravilla, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang report dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donhart Militar, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio Bombo. Bombo International News.
Ipinagutos ni Indonesian President Joko Widodo ang pagpaprioridad ng pagliligtas sa mga biktima na natabunan ng kailang kabahayan matapos ang pagtama ng magnitude 5.6 na lindol sa West Java nitong Lunes ng gabi. Personal na binisita kasi ng Indonesian President ang lugar kung saan naabot na sa 268 individuals ang namatay. Ayon pa sa National Disaster Mitigation Agency na mayroong 151 individuals ang missing at karamihan din sa mga nasawi ay mga bata dahil nasa paralan ang mga ito nung naganap ang lindol. Mayroong mahigit 22,000 houses ang nasira at mahigit 58,000 individuals ang dinala naman sa mga evacuation center. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 57 pesos at 37 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 34 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 48 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 25 centavos, habang ang euro 58 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas trivia, tuwing Pasko, naging tradisyon sa mga taga Puerto Rico na ilang mga lalaki sa kanila ay nabibihis kagaya ng mga sundalo ni King Herod. Nandudukot sila mga bata o mga tao. Kailangan lang sila bigyan ng mga sweets, food o kaya candy para maibalik sa pamilya ang kanilang mga dinukot. Ito ay nangyayari kada December 28, Holy Innocents Day, particular na sa Hetelo, Puerto Rico. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown na 32 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo, kahit
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Trantaya dos dias ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. 32 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takang alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagabangalagad sang Batontoran Bomboharay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 23 sa bulan sang Nobyembre sa matig 2022. Ikapat ang adlaw sang Miyerkules sa ka-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po danyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upna kita sa alas 9:30 nga atak na sa mga aga. So dalawang sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa lawasang pongso sa mga balita sa batagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nagpatag nga tagan sa nga special permit ang mga PUJ nga magabiyahe sa ruta nga subong nga wala pa na award para nga ti makabiyahe na dara ang mga modernized jeepney. Kahapon na nagpanawagan ng ato na suning alkalde nga kung pwede makaparehistro ang ining mga nag-operate sa traditional jeepney diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod para man sa safety sa mga pasahero. Kag ti makabiyahe sila gyapon bisan na pangtiwala sa prangkisa ang ining mga old o mga traditional jeepney. Bata sa bahin na karon na sa LTFRB, check na nato na sa report ni Bombo Carla May Defensor. By the way, padayon ang ato na sa ning pagpangagda sa ato ng mga kauturan na magpadala na sa inyo sa ning mga entries. Kaya kapisan lang yan na ang kinanglano na diri para sa 1-2 panalo part 21 na promo. Kung nasarin, masobra sa 6 milyon na pesos nga kasya siyahan nga panagtaga sa Bombo Radio Philippines. Ikapat patato na sa inyo karon ng mga proof of purchase kamo ninyo sa mga gamit para nga makaangko na sa nga tsansa nga magadaog sa 1-2 panalo part 21 na promo sang Bombo Radio Philippines. Again, masobra sa 6 million na pesos ang premyo nga ato na nga igapanagdag. Ay mga daily winners naton makabaton na sang instant cash prizes. Syempre, gift pack. Kung malawagan ng imo sa nga pangalan, hatagan na ka sang ano maka oras para nga maka-claim ikaw sang imong premyo. Kag dapat ma-claim nimo gilayon sa sulod sang ano ka oras. Kay kung hindi, ma-forfeit ini siya bawion sang Bombo Radio ang tanan nimo nga premyo. Magapili kita liwat sang another nga winner nga bulo sa sining wala na claim nga premyo. Ang announcement sang winner sa Lunes sa Tobdo Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. So again, 6 million na pesos nga cash siyahan ang total prizes nationwide. Ang ato na sa mga daily draw winners magabaton na sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Sa aton nga grand draw, may kita sang 4 ka mga regional winners. Isa sa National Capital Region, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao nga magabaton na sang taga 50,000 pesos. Ang aton nga grand prize winner magabaton sang tumataginting nga 1 milyon ka pesos. Pati kayo na sa Enero 21 tuig 2023.
Sa iba na pang mga balita lokal Banwa ato na karon nga paghandorawon ang natabo ang Maguindanao massacre nga natabo sa Nobyembre 9 nakaligad sining 13 na katuig kaya subong adlaw Banwa ato na sining ginadumdum mga 13th anniversary sa Maguindanao massacre nagluntad Nobyembre 23 sa tuig 2009. Kuna sa din na 58 ka mga tawo nagkalamatay, kalakipan na ang 32 ka mga journalist, lakipan naman si Bombo Bart Maravilla, ang Chief of Reporters sa Bombo Radio Coronadal. Subong silinga sa mga himata, ila sinigya po ng naangkon, di pagidining total or full na naginabing hostisya para sa ilaya nga mga himata kay kanamo man gyapon sa mga suspetsado nga ra sa gwa sang prisuhan. So, way pabati nato na sa inyo karon ng ato na sa nga special feature may kang tanan sa 13th anniversary sang Maguindanao Massacre. Sa mga balita nasyonal, President Bongbong Marcos nagpahayag nga magapadala ang Pilipinas sang note verbal sa China. May kang tanan sa sining ginaaligar nga persahan nila nga pagkuha sa rocket debris nga na-recover sa Philippine Navy sa Pag-asa Island. Teselega sa nga na sining Defense Chief panindugan namon ang ining una nga ginpahayag nga report nga ginagaw sa ila sa Chinese Coast Guard ang ining kabahin sa unidentified floating object nga inutod sang China ang ining lubid nga gingamitan nila para nga maguyod ang ining kabahin sang rocket sang China. Teseling man kanina National Security Advisor Clarita Carlos, ako ang nagapanindugan sa sining account sa Philippine Navy regarding sa sining insidente nga nagapakita naman na duga pang garit-garit naman ang China way sila nagarespeto sa aton. Kaya silingan nila indian kuha namon na to kay pinagi sa peaceful nga istoryanay. Pero sa bahin naman sa Department of National Defense santo sa report sa Philippine Navy sa ila palibot-libutan pa sila gani. Inito kontento ang Chinese Coast Guard sa ila sinidako nga barko, nagamit sila sang mas gamay nga barko para mautod to nilang ginhigot adre sa ginaguyod nga parte sang rocket Banwa sang China kag ginagaw nila. Sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos nagpanindugan ng fake news. Ang ini mga nagwa nga balita nga pag-islan si Secretary Benjamin Diokno sa Department of Finance. Tesiling nga din ni Diokno at iwa man ko sila na bother kaya kung anong gusto sa nga presidente tisundon na naton. But according kay Marcos, way manaya sang kamatuoran na. Ang matuod lang niya subong si former Executive Secretary Victor Rodriguez. Ang ginkakas na sang Partido Federal ng Pilipinas nga partido ni President Bongbong Marcos. Teko na sa bagay kay ti nag-resign man na siya gani mo. Why naman na siya sa gobyerno and din naman na siya Presidential Chief of Staff. Sa balita international, numero sa mga nagkalamatay sa sining magnitude sa 5.6 nga linog sa Java, Indonesia, nagarangatan na sa 268. Parayon man subong ang ining search operation para sa dugang nga mga survivors. Sa balita sa Batagas ang Ginampang, matapos ang ining hampang sa Saudi Arabia kag Argentina kagabi kag iba na pang mga teams bantayan laban nato na karon sa gabi ang hampang sa Germany versus Japan sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Ang sadyala na dere kay Japan ang mag-atubangay karon kag ang Germany, pero kalabanan man sang mga players sang Japan nga team alin man sa Germany. Sa Jana, gini karon ang 8 ka German-based players sa team sang Japan, sila ang nakahampang managani sa Bundesliga Division. And then, ang ining numero sa mga players sang Japan nga base sa Germany
ang mas madamo kung ikumparar sa iba na pang mga teams. Kating iba na darang mga national football team ang nagakuha bala sang iban nga mga players salin sa iban nga mga kapungsuran pero tagjutay lang ya. Ang Japan ya sos perte manabi ang handom na sang Japan nga at least bisan na paano ti mga excel man na sila sa bataga sa ginampang abo na nagkuha sila sa mga players coming from Germany. Te karon ang ining team sa Japan ang ilang nga mga players magatubang man sa mga kaupod man nila sadto sa team man mismo sa Germany. Ano na karon adugang nga pagidasa ning mga interesting mga facts regarding sining hampang sa Germany kag Japan. Ato nang discoverihon pinagi sa report ni Bombo Zaldi for the second. Samtang si Cristiano Ronaldo ang magabiya na sa Manchester United. Yan din siya ginalantawang nga mayara sang immediate effect. So sa inang mga opisyalis man sa Premier League. Kaya si Messi magretiro naman, si Ronaldo ay magabiya sa Manchester United pinaagi sa mutual agreement. Sa gahiban pa ang mga impormasyon kag mga balita nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Philippine Standard Time 4:07 sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Sang tinalik na ng adlaw nagpadulong na sa dito sa may crime site of the crime ang pamilya sang mga nagkalamatay sa Ginbansagan bilang Ampatuan Massacre o kon ang ining Maguindanao Massacre. Pagaligad na bisang 2 ka tuig bangod sa mga pandemic travel restrictions sa Banwa. Makabisita na naman liwat, nakabisita na ang mga relatives sa mga nagkalamatay sa National Union of Journalists of the Philippines. Subong nga tuig, aton nga ginadumdum may katrasang anibersaryo sang pinakadako nga massacre. Makasilidnik nga krimen nga nagluntad sa bilog nga kasaysayan sa Pilipinas. Especially kung may kangtanan sa eleksyon. Ang mga himata sa mga napatay nag-offer sang prayer dito sa site of the crime mismo para nga dumdumon kag nagapangayo sang bulig ilabi na sa Marcos administration. Kung pwede pa lang mayara man sa mga dagdagan sang guilty verdict sang tinalikdan nga mga tinuwig. Ang ini mga nabilin sila ang mapasabat man because sila ang responsable diri sa massacre nga nagluntad Nobyembre 23. Nobyembre 23, 2009 sa hillside sang sitio Masalay, Barangay Salman sa Banwa sang Ampatuan sa probinsya sang Maguindanao. Upod diri ang mga katapo sang media, mga himata kag mga supporters ni Ismael Toto Mangodadato nga sang time nga to padulong sa Commission on Elections. Maga-file sang kandidatura para sa governorship sang Maguindanao, ginpaparahan sa checkpoint kag gin-abduct sang armado nga mga tawo. Si Mangodadato sa Vice Mayor sang Banwa sang Buluan, siya ang mag-challenge siya kay Dato Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. ang bata ni Sadto Governor Andal Ampatuan Sr. sa ginpatigayon nga eleksyon sa 2010 sa gubernatorial race. Ang mga miyembro sang Mangodadato Convoy gindala sa may hills. Doon na bulubuklo na nibalang parte sang sitio Masalay. Tiniro gamit ang mga high-powered firearms kag sila ang ginlubong sa manabaw man lang nga mga buho nga ginkutkot sang backhoe. 58 ka mga tawo ang nagkalamatay, including na ang bata
kagaduha ka mga utod nga babayi ni sadto dato or Vice Mayor Ismael Toto Mangondato sang Banwa sang Buluan. 32 ka mga casualties sa mga miyembro sang media. Isa na diri way pagid nakita hasta subong. Mayroon sang anom kayban pa ang mga biktima. Kay hindi man lang ganing miyembro sang nasambit nga convoy. Pero tayo siyempre kayulupod na sila. Doon nagdunga na sila balalabay diri sa checkpoint. Sila man ang ginpatay. Si Toto Mangondato ang nangin gobernador sa tuig 2010. And later, congressman for the 2nd District of Maguindanao sang 18th Congress. Sang 18th Congress. And 44 diri sa mga akusado ang convicted diri sa krimen. Pero tayo siyempre ang panawagan sa iban sa mga himata, ang ini mga nagpabilin ng ara pa sa gwasang prisuan, sila ang mapasabatman. Ate kadamo to sa mga ginsugo mo. No? Kadamo sa mga ginsugo sang kontra ni Mangondato ang ilato abing style kontani nga ang wife diri ni Mangondato amo to nag-file sang certificate of candidacy bagod sa idalom sang Muslim nga tradisyon why ni kontani iya ginatandog. Wala ginalitan ang mga babayi pero tididto sila nagsala. Wala sang may ginpasin ang ni mga suspetsado ginpaburuan sila sang lutang nga nagresulta sa kamatayon sang 58 ka mga tawo. Balikan nato ng natabo sang Nobyembre 23, 2009, tara sa nakatuwig kang nakaligad sa Siningin Bansagan nga Ampatuan Massacre ukon ang Maguindanao Massacre. Sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 23 sa tuig 2009 sa natabo ang makasiligni nga pagpamatay sa 58 tanan ka mga biktima sa Sitio Masalay, Barangay Salman sa Banwa sang Apatuan sa probinsya sa Maguindanao sa Mindanao. Ang krimen nga gitawag The Maguindanao Massacre. Sa madumduman nga mga biktima magapadulong kuntani sa Provincial Office ng COMELEC sa Banwa sang Sharif Agwak sa pag-file sang Certificate of Candidacy para sa Vice Alcalde Sadto sang Banwa sang Buluan nga si Ismael Toto Mangondato. Apang ini sila hinali nga ginlambatan sang malapit 10 ka mga armado nga mga kalalakinhan kagin kidnap tubtob nga ginpamatay pinaagi sa pagtiro. Sadto, si Vice Mayor Mangondato ang magapadalagan sa pagkagobernador sa probinsya sang Maguindanao. Batok sa nagapadalagan masadto sa pareho nga pwesto nga si Dato Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. ang anak sa nagapungko masadto nga gobernador sa Maguindanao nga si Andal Ampatuan Sr. nga lunsay kabahin sa kilala kag poderoso nga pamilya sa Mindanao, ang leading Muslim political clan nga Ampatuans. Ang gubernatorial race naging kabahin sadto sa national election sa pagkasunod nga tuig 2010. Sa madumduman nga ang 58 tanan ka mga ginpang massacre gilakipan sa mismo asawa ni Mangondato. Duha niya ka mga utod nga babayi, mga abogado, AIDS, pila ka mga motorista nga nakalabay ka nakakita sang krimen apang nasalaan man nga kabahin sang convoy ni Mangondato kag 32 tanan ka mga journalista ukon makatapos sa media nga maga-cover kuntani sang filing sa COC. Sa masubo nga palad, isa sa mga ginpatay amo ang empleyado sadto sang Bombo Radio Philippines, ang chief of reporter kag anchorman man sang Bombo Radio Coronadal nga si Bombo Bart Maravilla nga tumandok sang syudad sa Bacolod. Antes pa man nakatrabaho man diri sa Bombo Radyo Bacolod si Bombo Bart. Ay grabe nagadamo ko ng angila nga mga outlet sa Coronadal. Sinong sa likod? Sine? Mati ko,
may pandan daw. Kung sino dire ang mag-relieve mo siya, grabe mo, no ba? So ilang gobyerno ba? Ininagidlang karon ang inyo abyan sa kanginan. Tobtob sa Madason nga Sabado. Si Bombo Bart Maravilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Amuyadto ang kabahisang tingog ni Bombo Bart Maravilla sa iya katapusan nga programa sa Bombo Radyo Coronadal. Antes pa man ang iya mapait nga kamatayon. Sa amo nga massacre, ang gintudlo nga perpetrators, ang poderoso nga pamilya Ampatuans sang Maguindanao sa pagpanguna na dato unsay Mayor Sadto Andal Ampatuan Jr. kagang amay sini nga si former Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. kagang ilang mga private armies. Sa Iloan nga magkaaway sa politika ang mga mangudadatos kag Ampatuans. Bangod sa natabo nga makasiligni nga massacre, ang nagapungko sadto nga Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang nagdeklarar sang state of emergency sa Maguindanao, Sultan Kudarat, kag Cotabato City sang pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 24. Kagilayon, ang Department of Justice nagtukod sang panel of prosecutors to handle the cases arising from the massacre. Sa legal proceedings, ang 198 ka mga nangin suspetsado kalakip na ang mag-amay nga Ampatuans kay pa nga mga miyembro sa Ampatuan clan lunsay ginpasakaan sang kaso nga murder sa bahin sa mga pamilya sa mga biktima sang massacre. Tuman ang ila pagpanawagan sa hustisya. Ila binagid sa naging mahinay ang dalagan sang kaso nga sa kabugusan nagdangat sa 10 ka tuig antes pa man sang verdict. Disyembre 19 sa tuig 2019 sa Quezon City Regional Trial Court Branch 221 sa si Judge Jocelyn Solis Reyes ang nagserbe sa iya judgment sa kaso sa isa ka special court session sa Camp Bagong Diwa sa syudad Santa Gig. Sa naging verdict, ang Ampatuan brothers nga sanday Dato Andal Ampatuan Jr. kag Zaldi Ampatuan ang convicted sa 57 counts of murder kag ginsentensyahan sa reclusion perpetua without parole. Samtang ang 28 ka mga co-accused gilakipan sa police officers lunsay man nga na-convict sa 57 counts sa murder kag ginsentensyahan sa 40 ka tuig nga pagkapriso. Ang 15 ginsentensyahan sa 6 tungtol na 10 ka tuig nga pagkapriso bilang mga accessory sang krimen. Samtang 55 naman ang acquitted kalakip na isa sa mga main suspects nga si Sajid Islam Apatuan nga sadto alkalde San Sharif Saidina Mustafa, Maguindanao. The prosecution, having established the guilt beyond reasonable doubt of the following accused who are found to have acted as principal, namely Datu Andal Unsay Ampatuan Jr., Datu Anwar Sajid Datu Ulo Ampatuan, Datu Anwar Datu Ipi Ampatuan Jr., they are hereby convicted and sentenced to suffer the penalty of imprisonment of reclusion perpetua without paroles pursuant to RA 9346. Number 2. Sang napagwa ng verdict, apang tubtob karon, madamo pa nga mga pamilya sa mga biktima ang nagapangita sang 100% nga hustisya. Ang natabo nga Maguindanao Massacre ginkabig bilang the single deadliest event for journalists in history. Rason nga ang Pilipinas ang ginakabig bilang second most dangerous country for journalists, second to Iraq. The Maguindanao Massacre, a flashback para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus sa Madrigal. Sa sininga special feature, may kang tanan na sa pagdamdaman nato na sa Maguindanao Massacre nga nagaluntad tras katuigan na ang nakaligad subong Nobyembre 23. Kay ang 101 ka mga persona nga akusado diri sa sininga massacre ang nakabaton sa naglain-lain nga mga sentensya. From Quezon City, Judge Jocelyn Solis Reyes sa Desyembre 19 tuig 2019. Sa mga akusado ngani, 8 ka mga miyembro sa powerful nga Ampatuan clan upod na ang magutod nga Sanday Andal unsay Ampatuan Jr. kag Zaldi Ampatuan. Convicted sang 57 ka counts sang murder and ginsentensyahan sang 40 katuig nga pagkapriso without parole. Babatian ninyo kagina ang pagbasa dito sa sininga verdict sa korte. That was December 19, 2019. Ang bata ni the late Andal Ampatuan Sr. nga si Dato Sahid Islam Ampatuan ang naakuwit sa kaso. Upod pa ang 3 kaiban pa nga mga miyembro sa ilang pamilya. Reclusion perpetua without parole ang sentensya diri sa pila ka mga akusado. Naglain-lain man na siya bemo. 28 ka mga tawo ang ginadagdagan sang sentensyang reclusion perpetua without parole. Convicted sang 6 or convicted and ginsentensyahan sang 6 tubtob na pulo katuig na pagkapriso as accessories the crime, damo man sila, including ang pila ka mga kapulisan, 13 sila. And then si Bong Andal kag si Abdul Gapur Abad. Iba naman na na-acquit sila sang murder charges on grounds of reasonable doubt. Kay dapat ikaw na ang guilty beyond the reasonable doubt banwa. Pero ini makadamo man ng mga kapulisan sila ang naabsuelto diri sa nasambit ang kaso. Alam mo damo gali mga pulis diri no? 24, 25, 26. 26 sa tanan kagiban na pa 53 na sila. Mayara man sang na-acquit kay napaslawan ng prosecution nga magpamatuod nga sila ang guilty sa krimen, including na ang 3 ka mga kapulisan. 30 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa agap. Magabalik kita diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mga babae ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang